Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon na check naton subong ang Provincial Disaster Management Program Division. Kung kamusta nga ton sining palibot pero no avail Action Oliver, ano? Okay lang, may kaso Action Oliver. Thank you, gid, ano? Sigurado ko kita tanan subong adlaw nag-experience naman sang bulubugnaw nga sitwasyon. Hindi tuman kapaang, no? Ikumpara sa naliligad nga mga inadlaw nga bisan diin ka nga corner Action Oliver magpungko bla, no? Sa tiyon sang mga last 12 down to 3 o'clock sang hapon, matyagan mo do ginasunod kay mo sang paang purte. Galing kiti given, ari kita subong sa bulan sang Abril, amo na yung binulan gidman nga ti medyo mainit gidman ang aton sining palibot. Duama lang ang season sa Pilipinas mo, maulanon kag mainit nga panahon. Diari ta subong sa mainit nga panahon, pulo pa nago lang kamo ginagmayda. Hamakon mo na nga tangla kas langit subong, mapurtik tinaw Action Oliver, no? Do ay kakita panganod gi masyado puwerte kalimpyo sang kahawaan. Plus the fact Action Oliver nga wala sang mga aso subong kay wala sang mga salakyan nga nagabiyahe. Puwerte kalimpyo mo dogin limpyuhan ang kalibutan. Ang mga sentral ta subong, sentral lang yung sang kwanya sang tubo ang naga-andar. Pero mga factory subong nga hindi man food essentials, so hindi man mga pagkaon o kananobe. Do why naga-operate Action Oliver? Why wala asok? Ti Manila gini subong to. Sa Manila ti Action Oliver klagaw ka man to. Bisan last 9 sang aga tubto maghapon, matyagan mo duga dulom lang to yang ilang nga kahawaan tungod sang aso nga wala untat pilayhan kalibo nga salakyan naga buryong-buryong to mo.
Pero subong, hambal sang amigo ko nga tugistar, purtik limpyo, kuno mo siya purtik kalain sa sitwasyon sa Manila. Purtik kalimpyo, subong bisan plastik ko ay gadamo. Damo maning gusto gid sang Ginoo, guro nga limpyuhan kita, no? Limpyuhan ang kalibutan. Mabot gining adlaw nga si COVID-19 kusang mawawala ini, ano? Pangamuyo lang kita makaksyon sa aton sining sitwasyon sini Matrion. In fact, sini Matrion nagayo ko sa inyo sa pagduko kag mga muyo kita agod nga awayon naton ini. Upod ang aton sini mahal nga Ginoo ining si COVID-19. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Una sa Amen. Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na. Subong adlaw, Webes kita. Ari na kita sa Abril 23, 2020. Kumusta mga ka-aksyon, mga ka-firing line? Ayos lang kamo dira? Antes pahimuyong kag magtutok sa action firing line, palihog lang ko, Noy, Day, himusa man ang inyo sining kinananay. Okay, ang kuring gatamwa o basi kung tumindog ka mo da karon kag bumulos ng kuring da kag tilapan niya mga pinggan mo, aro kita mo nang mumho mo na o tilapan niya na karon. Nan, himusa dala sa banggirahan kag hugasi dayon. Antes ka mo matulog dapat limpyo manggira mo kay para wala sang tanga nga maglagaw-lagaw da karon ka magfiesta sang inyo banggirahan. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Nagamonitor na kamo diriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas na nga aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede batian ang tanan nga news sa Public Affairs Program sa aton sini nga pagpangalagan nga pwede nyo i-click, share, kag like sa mga ka-aksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang dira Aksyon Radio Bacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dira i-follow na Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, ang aton numero 0938-225-5017. Kag sa aton sa mga Facebook viewers nga naka-plaster na sa mga tiniyon, ibili nyo lang inyo sa nga mensahe dira sa comment section. Kaya kung bahala dira karon 2 to 3 lines lang ha, para at least basahan naton kag pasensya na lang daan sa hindi ko malabutan basa karon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onward na, top-doblas nuwabing takna sining gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong gabi?
Nakibot si ako diri sa Bacolod kag Negros Occidental Action Oliver. Kadamo sa mga tawo subong nga may maayo nga tagipusoon. Nga nahambal ko ina, kadamo sang mga nag-uli sang 6,000 pesos Action Oliver nga special o kon na social amelioration program sang gobyerno kon cash pagkatapos nga suno sa ila hindi sila gali kwalipikado nga makabaton sang 6,000. Sure, ang iban mga miyembro sang 4-piece o pinanguli nila, ginhingagaw nila uli kay basi bla madakpan kag hay mapinahan bla kag makuaan pa 4-piece bla. Ang iba naman niya kunuhay nag-ako sila nga nagbinutig sila sa pag-fill up nila sang ila sini nga form Action Oliver. Sure. Sana all. Pag sure ka mo. Galing na sunaran ko bla. Nagbinalik lang inid purtik dasig. Pila ka adlaw nagdeklara ang DILG kag DSWD nga imbestigahan ang anomaluso nga pagpang hatag sining SAP sa mga benepisyaryo. Idi ay hanakulbaan na panghatag kagin pang tiksan pang uli nyo na kay pamilyata ka mo oy. Action firing line. Purtik kadamo ginunahan lang sang si Palay ato kung hinubaan tong interview ko. Una tong hinubaan mo. Pero ato ya kwan gito ya inang may diferensya gito ya, no? May diferensya. Pero nagsunod-sunod no. Salamat. Anyways, kon ina ginuli nyo sa mayong intensyon kanami pamatian no. Tanan amo na no. Action firing line. Amo nang nanamian naton sa Pinoy bla mo kay inablang may maayo nga tagipusoon. May ara sang ginahambal naton maayo nga tinutuyo. Ti diri sa Bacolod damo nag-inuli diho. Sining hapon report sa aton sini patrol may nag-uli kay suno siya hindi na lang ko magbaton sila. Pero ini okay niya kini siya magbaton ginwave yan niya. Action firing line. Ang iba niya nabulsa na gid nila ya. Nadala na pa uli, binalik kay ti gusto nila nga ihatag na lang sa iban. Action firing line. Yodi ha. Kanami na congratulations gina-appreciate nato ng inyong nga attitude no sa nga Pinoy mga ka-action. Only in the Philippines. Amo nang nami gidya sa aton. Sige kay karon ni plastar na ang inang nagpinang uli pero ariho kay diri sa Bacolod sining hapon sa Punta Taytay ining benepisyaryo man sang gobyerno nadakpan gahampang kabaraha. Action firing line. Ay nag-inanonis lang ang mga tao. Dito iya sa Sipalay kanadlawan pagido. Isa ka barangay kagawad dinakop sang pulis matapos ng inisagali person under monitoring meaning PUM. Kaya naga-deliver di siya sang isda bla. Pagkatapos bisan din siya kalambot na lang ang mga lugar, may Bacolod, may Dumaguete, kundi na lang. Tigpagpauli yagin PUM siya. Ay duway siya kuno pamati ya sa gis Kalagaw Action Oliver. Action firing line. Tingya sini mga tupad balay na kulbaan. Kagawad pa naman. Bunano man ni klase tao ni man. Pinatawagan ka pulis. Dinakop sang pulis daw di pamati abi. Action firing line. Ang iya nga upod nga upod-upod yaman sa pag-deliver sang isda. Dinakop man sang pulis. Kay nga nag-inom-inom siya kape sa cafeteria lapit sa ila balay. Ginsaway sa sang BHW. Waya bala pinakal sang baso sang kape, may unod pa nga kape. Action firing line. Kung mga animal klase tao, no? Kung mga tunto, no? Ang BHW, ganiya, nagarisgo na sang kabuhi niya. Nga nagsaway. Sir, pwede ka lang kapauli kay PUM kadaan. Imbes nga magpauli, waya bala kuno pangakig kagang baso nga ginaim na niya kape, ipakal ya kuno sa BHW. Action firing line. Di, manok kadaan, kundi, tinawagan pulis, dakupan. Oh. May ara man to sa Sipalay, manggihapon, isa ka nakabaton sang sapman sa Ismail. Gainom siya, hubog siya. Ginambalan sang pulis pa uli, bato pos pulis. Action firing line. Dito tusubong sa custodial facility o pinangganoy sila sang pulis. Tanong man nga mga tao, may mga maayo nga mga tinutuyo ang Negrosanon kabakulod nun, pero may ara pagid sang may mga tuntuma. Action firing line. Dito sa Talisay, mga 50 ka mga resipiento, kaina, hoy-hoy, abaga, kay ginpang evaluate isa-isa, ahiways lagali nagkaladala, pero aras la una sa listahan,
way kuno hindi sila kwalipikado. Sakit pa ganyan, sa parte sa Talisay, ni check tabi, ani kay kaluluoy, man mga 50 bilog, ne? Tinaglinya-linya lang to, igo murahon, waay, in short, kung sa mga gugma pa, paasa. Action firing line. Dapat gin-evaluate ni sila, gid tadlong bala, antes gin pabalo nga lilinya na kamo di, observe na kamo sang social distancing, abi, para hindi tama problema. Paabot to, gin-check paliwat, wais la padala gali. Iti pala uling iban, hoy-hoy abaga, dala pa nga tol sa ilang nga uloy. Action firing line. Na masakit nga kamatuuran, ano mo nagaling karon kinatuunan, gid. So, ina karon na, i-plastar ta isa-isa, samtang, diri iya sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon nga mga balita, sa madasig yang resulta sang swab test mga kaksyon sa mga himata sa napatay nga 69 anyos nga taga Villamonte, himuon o konhinyoon ni Vice Mayor Elcid Familiaran. In fact, sini nga hapon daw nagpadulong ang area to, no? I mean, nagpadulong sa area ang mga grupo naton sa mga frontliners kag nagpang-check. Action firing line. Our Lady of Mercy makaksyon temporaryo nga mangin COVID-19 hospital sa Bacolod. Timayo man niya. At least dito sila si Pararo sila blaya sa mga sa mga mga medyo mild lang anay ginabatsyag, pero kung severe ka natin diri ka sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Action firing line. Samtang sa probinsya, COVID-19 testing center sa Silay ginusisa na sang DOH, World Health Organization kag RITM. Asawa sang COVID-19 patient number 2, negatibo ya sa virus. Amoning taga barangay Nato, La Castellana. Action firing line. Timayo nga balita ini kay negative, no? Ang iya sini nga pamilya di nga gintulugan sa East Homes 3, Barangay Estefania sa Bacolod naman niya. Dalatos la sa isaban ka lugar para i-isolate man. Action firing line. Para ti masiguro tagid kiti basi naglinagaw na ni sila, pero so far ang pamilya nila na diri sining nagpositive sila Castellana, way gid man sang may na batyagan nga malain abi sila nga lawas. Sa sulod na masobra na isa ka bulan sang nagtulog sa dira mga ka-action. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, maplastar tanay karon dalag ko nga balita sa lokal mga ka-action sa aton sini nga pagpangalagad. Pamulya lang ko gamay sa mga dalag ko nga balita iya sa nasyonal. Kay si Presidente Rodrigo Duterte hinambalan niya mga foreigner blang ari sa aton sa pungsod Pilipinas nga way pamati sa ECQ. Hinambala ni Duterte, sige, pag gusto ko mo lagaw da. Siya may pagkanay, pluli, kamuto sinyo to. Anong sakyan lang siniki duway biyahe? Sa kaugot na kurus ang presidente, kasalawayan pati mga tao nga ini nagpangayaw na di sa ato, no? Action firing line. Samtang, matyagan ko sila ni gani, wala to ya isikyo sa ila to nga pungsod blang nga diri sa aton sa giya ka pinasaway. Nga plariho malang taganto si subong Pilipinas man, Amerika, China, o kunding ka nga bahin sang kalibutan, plariho lang ta subong nga gina-enhanced community quarantine. Action firing line. Samtang nagpasalamat din Department of Transportation sa Pilipinas sa to-go mga kaksyon matapos nga ginanunsyar nga librehon na lang, wala na sang bayad ining pag-usar sa gobyerno sang duha nila ka barko nga himuon nga quarantine facilities for the meantime. Action firing line. Tindako-dako sang sukot milyones daan mo tigin hilisugtan sang mga opisyalis sang to-go mga kaksyon nga librehon na lang. So maning natawag daton nga bayanihan spirit gidman diri sa pungsod Pilipinas. May magani kay may nagabulig sa aton, no? So pasalamat kita nga may mga kaangay pagid sini, no? Natalupangdan nga kinanglanon naton magbinuligay sa sini nga mga sitwasyon. Action firing line. Samtang ang University of the Philippines mga kaksyon no kon UP nagrekomendar kay Presidente Rodrigo Duterte nga ang klase Aksyon Oliver suspendihon tob-tob sa bulan sang Disyembre. Action firing line. Amo ning ilaya nga recommendation nakita nila nga hindi pagid masyado naton masigurado nga na-contain na naton na nadula na or nadido na ining si COVID-19. That's why nga ang UP mismo nagrekomendar sa Presidente nga dapat Disyembre ang pag-umpisa sang klase. Tiko mag-Disyembre naman lang,
dito na lang tiya dason tuig na lang gid sa June ano. Action firing line. Pila nang mala nakabulan do kausik naman na sa tiyempo. Umpisahan ta na lang do nag-umpisa lang gid sa puno nga insakto nga binulan ba. Action firing line. Pero suno sa Malacanang ginatun-an pa inig karon na ni Presidente Rodrigo Duterte. Timay man na tun-an tagid ni. Kay hindi pwede iya nga pasugtan talang kabataan ta nga magpadulong sa mga buluthuang hindi ta sigurado kung secure ini sila o kung hindi. Action firing line. Kaya ini balatian, once makatapik ni isa sa miyembro sang pamilya nyo kagway na balaan, ulubuson kabuda tanan-tanan. Hambal ko bala pang balatian gini sa mga HIV, ni kung hindi ka makakadto sa plaza kag magkontakto sa isa ka babae ito kung laki, hindi kaya maka-HIV. Action firing line. Pero maginamos ning virus nga hulaway lang maagsik da sa panit mo da, kag mahaklo mong hangin-hangin, dyan na disgrasya kaniti. Pulo pasugtan ta pang kabataan, ta nga mag-eskwela nga, labi na gid kung may pangabuot, di man ni magsuksok iban sa mga face mask ni, ano bing mga personal hygiene na sa school sinibi. Amo nang tun-an sa Department of Education taman. Action firing line. Samtang, aring kululuba, ano kay ang kuan ang US kag Australia Action Oliver nagpadala na sang warship dito padulong sa South China Sea. Action firing line. Way patakatapos away sa COVID-19, may mga warship niya nga nagakinadto Action Oliver, may mga barko na to, may mga ay nano man. Matapos mahibalaan nga while nag-aaway giliya kita sining COVID-19, ang Beijing area sa pungsod China nagasagi man to yagali ka survey kung din sila pwede ka kwa oil to sa may South China Sea. Action firing line. Werte nga abilidad ila no. Tinatalopang dan ini sa mga gobyerno. And ginpadalaan warship Tito Subong sa mga lugar to nagalibot-libot to. Ay nano man yung sitwasyon tiba si mag binubuanay ini sila ano na lang ni man. Action firing line. Korte man yung taga-China kung ini nga mga allegations may kamaturan, while nga sagi tadiya ka problema ang US sa ibang nga pungsod, paano mauntat ang patay sining COVID-19, sila to yung nagapangalkal sila galiya kung din sila kakita ya oil galiyaw. Action firing line. Kumbaga daw kuan gintagin tip lang gidya mo. No, ini mga those allegations nga makuha naton, mga basa naton sa news ano. Samtang ang pungsod Pilipinas naman niya mag-file nag-file na sa protesta patok iya sa China man no. Ini matapos nga ang ilang sining nga radar ang radar gun nila naka-point dito iya sa Philippine Navy iya nga ship iya nga nagalibot-libot dito sa area man sang Hainan province kag pila ka mga portions na diri do gina-claim na gidya sa China ang Department of Foreign Affairs naga-file na sang protesta batok sa China. Oy nano ining sitwasyon tani. Action firing line. Na ga problema na tadaan sa aton sa ikaing lawas, ga problema na tadaan sa pagkaon naton, problema na ta sa ekonomiya ta, problema na ta sa tanan-tanan, may mga protesta pa, may mga warship na nga nagaginawa sini matiniyon. Action firing line. Ay nano do umpisa ni sa giyera pang kalibutan no number 3 Action Olivero. Dabay-kabay pa nga may istoryahan tani anay. Kay ti budlay na actually ang pungsod China subong amo gidya ang ginasuspitsuhan sang halos tanan nga pungsod nga may ara sang pakana sining COVID-19. Sa diin mga kaksyon nga ti hungod sa buot. Action firing line. Amo ning suspitso sang halos kalabanan ti way pagidman sang prueba. Daw sa buang lang ta sa una nga magbasa sa balita sa national, international, pati ako ganin naka-explikar ko rin sa inyo nga ang ginhalinan kagintunaan sining COVID-19 amo tong pagkaon sa mga taga China sa mga wild animals. Action firing line. Porting explicar ko to, porting research ko sa tarang kasapatan to nga mga kubra to, mga ilaga, kung ano na lang makululaknit kag kabog, tanan-tanan na lang kaya mo tong ginpagwa ng information. So tigin explicar tama na at least aware man kita diri pungsod Pilipinas. Pati to mga balin sa sayaw nga nag-abot sa Mindanao nga puertik damo to gadulom tong iladalan nasuspikan pa nga ba si halin to sa pungsod China may dala nga virus. Action firing line. Ti subong may nagagaguang information kiti gintun-ana, gin-research na, gin-survey na, may mga surveillance na ginhimo, may lain nga ginhalinan sining COVID-19, no? So kabay pa nga maistoryahan ng initani, no? Kung ano abi may ara na gani panukot sa China nga
ang ilagasto sa amo ni nga pungsod pila ka bilyon bayran sa China. Action firing line. Oh, may sinuktanay na daw utang iya. Siya nga mo ng gasto diho, kalamatay amo ni mga facilities na mo ng utang na mo. Kamo bayad da kasi inyo halin ning COVID-19. Action firing line. Ay, sus ko nga pangabuhi ini. Anyways, diri sa pungsod Pilipinas makaksyon as of today, ang positive iya nga kaso sang coronavirus naglabot na sa 6,981. Ang bag-o diri nga na-record 271. Naka-recover diri naglabot na sa 722. Nagdugang diri bag-o nga naka-recover 29. Samtang ang patay mga kaksyon tidaw damo naglabot niya sa 462 na ang patay sa sini mga tiniyon makaksyon diri iya sa pungsod Pilipinas kay may nagdugang iya nga 16 gidya nga bag-o subong iya nga adlaw. Action firing line. So nagasaka man ang hilanat diri sa pungsod Pilipinas mga kaksyon kung ginatawag naton kaso sining COVID-19 ang paghahambalan. Ang sa bugos naman niya nga kalibutan, nagdamo-damo na gid kay ang positive karon nga kaso sa bugos nga kalibutan mga kaksyon dala na ni mga naka-recover diha 2.6 million mga kaksyon, no? 2,656,456 ang ining positive cases mga kaksyon sang coronavirus. Ang naka-recover diri naglabot naman sa 729,873. Naka-recover na ni sila. Ang masubo lang Action Oliver, ang patay subong nga adlaw 185,000 na ya. 156. Grabe no. 185,156 na ang patay mga kaksyon. Action firing line. Kakululbaan porte nga mga patay ini kag ang pungsod karon sang Amerika amo nang numero 1 gid nga ang ila sini nga patay kasubo ara na sa 47,681 ginpang ano nila ni pagpanglubong man 47,681 ang patay subong sa pungsod USA samtang nagasunod diri among Italy nga may ara sang 25,085 man ang nagkalamatay. Ang nagasunod diri amo ang pungsod sang Espanya, Spain mga kaksyon, 22,157. Ang France diri nagasunod man 21,340. Ang UK naman niya 18,100 mga kaksyon, 18,100. Nagasunod man diri amo ang Germany nga may 5,315. Ang Belgium galiyo may 6,490. Ang Netherlands naman niya may 4,054. Ang China may 4,632. Ang Brazil naman niya may ara sang 2,924. Ang Sweden may ara sang 1,937. Ang iban diri manubo-nubo sa 1,000, no? Ang iban ti damo gyapon kitara ta sa 462 ang nagkalamatay diri sa pungsod Pilipinas. Action Brian Morden. Action firing line. Last City Size Action Radio Philippine Standard Time mga kaksyon. Kung kaysa daway nako ganiman magana magbasa sang mga patay nga ini galing kay for public service kag public information para at least may ideya man kamo dira. Kinanglan ginaton ma-inform kamo kay para makadugang ini sang aton sini pagpaathag kag hatag sang impormasyon nga dapat magtiner kita sa aton sini tagsa-tagsa ka mga puluyan. Action firing line. Si virus hindi nagid naton malahog-lahugan. Suliton ta si virus nga ining si COVID-19 hindi basta-basta mga ka-aksyon. Action Brian Morden. Action firing line. Yes, nagapanguna subong ang Amerika bisan sa mga pasilidad, tanan advanced technology, tanan nga mga kuan ato sa ilat isubong nga panguna man sila sa mga nagkalamatay porte mang daghanaman. Action firing line. We don't know kan nga pinakarason diri amo nay basi way gapati sa ilang gobyerno, basi kay kabalo ka may nag-football paya gani mo. May mga gathering pa to sa ilaga katabo ti ang virus iya bisan duha lang kamo tapika nya ka
Di much more kon sagi ka mo yung kaburyong-buryong daplak mo klibo. Action firing line. Pero subong ginatunan actually sa Israel Action Oliver, may mga natukiban na ginmanto nga mga posible bulong, no, sang COVID-19, no. Kita subong diri nag-participate man ta. In fact today may ara sang mga tulo testing na sa mga bulong kag kabay pa nga ini mangin matuod na, no, kag makabulig nga ini nga mga bulong sa sining mga biktima sang COVID-19. Action firing line. Kaya mo tayo sa nagligad nga adlaw si Presidente Rodrigo Duterte nagtanyag sang 10 milyones pesos sa mga Pinoy lang ha, nga kon sino ang may ara kag makatukib sang ginatawag naton bulong sining nasambit iyang COVID-19. Hatagan niya sang 10 milyones pesos. Ti tun-an tani, no? Ayo tani Action JM, no? Tun-an tani, no? Kon basi pa lang to, di may makatukib da, 10 million pesos ang reward para sa imo. Ba mga dungol may gambal siya may pamangita ka bitik sa ido kay makakita ka pa. Action firing line. Di aton pansamantala man lang plo pangita abi or ito kwando do tulo testing abi. Try naton abi nga basi pa lang, no? Basi pa lang makatukib man tuod. Sige. La 7:09 Action Radio Philippine Standard Time. Sa nambag ko kay na una nato na interview eksklusibo diri sa Action Radio ang hinubaan to bla or hinubaan kumadumduman nyo. May duwa ka tawo nga nag-uli sang ila sini size meal kay ti nakita nila nga ti hindi pwede nga sila makabaton sa to. Nasundan ini sa pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental kag bisan diin na lang may didto gani sa iban man nga kaprobinsyanan may nag-inuli man. Diri sa aton sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon may nag-uli diri nga mga miyembro sang 4PS, na? Miyembro sang 4PS. Kamadumduman yung nagligad sa interview naton with Madam Pasitatero nga ginaisa-isa nila ang pag-check sa mga pangalan nga kung miyembro ikaw sa 4PS, automatic nga hindi ikaw dapat benepisyaryo sining 6,000 pesos nga ipaagi pa sa DSWD nga mag-follow fill up ka. Action firing line. Kundi, kon 4PS ikaw, automatic na nga nagasulod ang imo sini nga 6,000 pesos didto sa imo sini nga cash card. Hindi ka na pwede pa ka-fill up padaliwat or mag-atubang pa sa mag-survey dira sa imo. Now, sa Bacolod diri kag Negros Occidental, may ara gidya nga wala nagpanugid sa matudtuod nga estado sang ila sini nga pamilya. Action firing line. Kaya nga may ara sang iban nga mga miyembro sang 4PS Action Oliver nga wala gid nanugid kundi gin lista sa lagyapon pag-check kwalipikado gid sila ya. Karon kay kwalipikado sila ti syempre may pundo para sa ila ihatag ining 6,000 pesos. Action firing line. Sos na naman ni Moya kay siguro nakadamo kabaton dito ang Department of Interior and Local Government, ang DSSD mismo or DSWD, nga pangkasuhan, papanaogan sa mga show cause order ang kung sino-man nga mga barangay officials, mga officials ang DSWD man sa local manda, no? Nga maghambal naton may anomalya sa pagtransact sini kag ang nakabaton sang 6,000 pamilya mo halos kalabanan. Ang nakabaton sang 6,000 may mga ara-ara abi. Ang nakabaton sang 6,000 abi hindi gid kwalipikado, galing kiti lapit ka kuno sa luwag, lapit ka makandusan. Action firing line. Pangkasuhan. Amo natabo bla. Ti ang natabo subong sa pagkadamo sang nag-inuli sang ila sini nga 6,000. Which is ako naga-congratulate gid sila. Congratulations gid sa inyo. At least nakabatsyag ka mo nga ina nga kwarta hindi para sa inyo. Action Brian Morden. Action firing line. Abi mo sang ginbuhat nyo nga iuli nyo na, sulhay ang pagtulog nyo. Well, kamo bala huna-hunaon bala nga gakaon kamo sang kwarta nga supposedly hindi gidya sa inyo, pero sagi kamo yak timo da. Ang konsensya effect sina forte mo. Ang konsensya sina do hindi ka balay kabalaw ng himuon mo ang paggapaminsar kadalom
hindi di akon kwarta, kundi mapilitan kagid nga iuli. Action firing line. Timayo gid inangatikang. Ti dire sa Bacolod, sa paginchendi ko, damay ara sang 5 tubtob 7 tanan ka mga miyembro sang 4-piece nga ini. Check ko lang karon ang kompleto nga numbers ni. Nga nagpadulong sa opisina mismo or sa mga barangay abi kag kusang loob nga ginuli nila ini kay suno sa ila 4-piece sila. Pero sang gina-interview sila, naghilom-hilom man lang sila. Action firing line. So, salamat. May nagapanugid pagid gani diri sa aton iyang isa ka Iloy ang bana niya Action JM abroad. Ang ginhambal niya sa gasurvey, abi man, no? Single parent siya. Naka-avail sa 6,000. Action firing line. Hambal ko sa iya, siling ko susko. Sa Bacolod na tabo na. Siling ko susko. Hindi mo pagibutig da nga dalaga o kon single parent ka, single mom ka. Kay way ka bana, pero ato sa abroad, gali yan nagtrabaho. Kaya ba sino matabo sang bana mo to, mausdang kagid sang wawaw sa obra mo na. Action Brian Morden. Action firing line. Hindi ginamaayo. 6,000 pesos lang ni, no? Prangkang istorya, 6,000 ni kagamay ginakunisipon tagid, hindi na kamo magbinutig. Kabalo ko dako na na sa mas nagakinahanglan, no? Kadako na na sa mas nagakinahanglan gidman ang 6,000. Ako, makabaton ko na bulig-bulig naman mo. Pero kung magbinutig ka da, nga pating bana mo, patsyon mo para katilaw ka 6,000, doon di naman gurumayo gina. Action firing line. Ang iban pagid gin-involve ang 6,000 sa illegal nga droga. Ang iban gin panahor. Nano man nga sitwasyon inyo man? Una-una, like bisa akon, kami diri tanan-tanan, ginakwaan kami di tax sang gobyerno. Kita tanan, nga nagaululubra nga inang may sweldo, gidblang nga tadlong, ginakuhaan kita sang tax sang gobyerno, ya. Kagang ina nga tax, amo nang ginpanghatag subong sa mga poorest of the poor. Action firing line. Para nga ti mabulong ang inyo sining gutom, sining ECQ, mga kaksyon. Pagkatapos, isugal nyo lang. Dibla? Pagkatapos, ibakal nyo lang sa illegal nga droga. Hindi naman guro na maayo sa part sa mga tao nga gaabonar gani ang tao sang tax niya para ibulig sa mas nagakinahanglan, ipagi sa gobyerno. Tapos, ang nagabaton diya, doon sa mga tunto, kamo iya nga sagi, kamo kabaraha, da kag sagi, kamo kasuyop, kadruga na. Ang iban mga babaye pa. Ang sa part guro sang sining hatag or contribute sining tax nga ini, maglain, of course, ang buot nila, kaya nagatinguha na gani mo. Pagkatapos, amo niyang sitwasyon, no? So, dapat ang iban dira, nga nakabaton sining 6,000 pesos nga ini, palihog lang. Ibakal nyo na sang pagkaon, no? Kag kung magbakal gin man sang pagkaon, hindi man pawasak lang sa sulod sang 3 adlaw, ubuso mo man ang 6,000 mo. Action firing line. Ang ECQ sa buong daan way panipatod nga pag-abot sa Abril 30, dula o na ng ECQ. Kay bisan gani ang University of the Philippines, so UP nagarekomendar nga hindi ta magbukas klase anay sa sining mga binulan kundi Disyembre. Meaning, may ara sa mga panibag-o nga mga tikang himuon para nga mas madula pagin si COVID-19. So amo gyapon ni stop moving around, no? Untat nga paglibot naton kay kabalo ka si virus, mauntat lang ang pagpanglaton kung naguntat man sa gikalagaw ang tawo. Action firing line. Alang-alang si Action Oliver, unahon ko na lang si Action John. Kaya nga akong na-discuss subong, me myself galain bot ko mo nga, suliton ko gabayad ko tax. Ikaw subong nga nagalantaw dira Facebook Live, sigurado ko gabayad ka tax sa gobyerno, ga-contribute kita tax, nagamonitor sa radyo subong. Ang purpose naton diri, nga ining tax nga ini, ilikom sang gobyerno, kag amo ni ang ginahimo mga projects naton, mga programa, ginapatindog sa mga edipisyo sang kabataan sa mga buluthuan, ginapabutang sang taytay, ginapasemento sa dalan, tanan nga proyekto sang gobyerno, halin ina ang iban nga contribute nga tax sa tao. Action firing line. Tibangon nga rin kita sa krisis sining COVID-19,
Imbes nga ina nga tax nga pundo sang gobyerno para sa mga projects abi for development sa Pilipinas, gingamit para ihatag sa mga pigado, no? Sa mga pulo pigado dira nga way nagid. Ti karon isugal nyo lang iya. Action firing line. Oh, mas mayo ganiya ang mga pigado so subong aksyon Oliver kay naga-enjoy sa size meal. Ang iban dira kuno middle class kanami pamatian, pero ang ila bulsa wala man unod. Action firing line. Why na unod, kay why sila trabaho, why pas nakabaton sa ismil. Ang mga pigado naton nga nakabaton sa ismil, hindi tanan ha. Ari lang ang mga dungol, kag mga lampingasan nga sagi ka droga, kag sagi ka pusoy. Action firing line. Amo ning namay ipanghanuton gidyo. Hindi gini man namin ginobra nila mo. Timayo man ni sila kay nagkaladakpan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Ari sa nga hapon no kanadakpan gid Aksyon Jan may gabi. Selection bride race sa sulad sang Bacolod, ang aton report duwa na ka mga lugar mismo no ang napatigayunan sang anti-illegal gambling operation nga konsiderin ini mga persona aksyon na bray ang kalabanan diri sa ila mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program kag ginigatawag naton nga Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4Ps action bray nga sa tulang of course sa kabato na sa ila tagsa ka mga ayuda deng masubo-subo diri dan taon takong tubtubsan o kung makapartineser bala ang nabaton nilang ayuda sa balayra nila kinadakpan sila action bray. Actually kahapon niya nagkasasang isa ka anti-illegal gambling operation ang mga kapulisan sang police station number 6 no. Silang una action bray nga nakakandak sang operation kagti ang ila tatlo ka mga kaladakpan preso sa custodial facilities ng police station number 6 na. Ang mga nadakpan action bribe si Mark Joseph Amor, 30 anyos, ining si Zel Naranja, 21 anyos, kag ining si Rodolfo Ariosa, 64 anyos. Sila nga tatlo, dakpan nga nagampang sang tong its, kag ini sila mga benepisyaryo sang it's either 4Ps o kon Social Amelioration Program action bribe. Ikagapon sila nadakpan niya mga tak na alas 2:40 sang hapon. Di wala guro nagtuon diri sa sulad sang Bacolod mismo mas gyapon diri along area sang Barangay Punta Taytay, particularmente na sa area sang Porok Mabiabihon, Barangay Punta Taytay sulad sang Bacolod nagkasas sang isa man ka anti-illegal gambling operation ang mga kapulisan sa police station number 9. Tidigtog sa dakpan, 4 ka mga persona, 3 ka mga sub-beneficiary, isa ka 4Ps action bray, nagapungko sa tubang sang baraha sa lamesa abi, yung may baraha dira, naghampang sang pusoy. Ang isa lang tinalimtan ko nga pamangkoton kung sinong nagbangka action bray. Kaya depende na mo ba si Dako Blakwa sa isa siya ito nagbangka. Hamakon mo, 3 sila benepisyaryo de? 3 ka sub. Ang isa ya, 3 ka sub, 4 so 4 gid sila tanan. Yes, 4 gid sila action bray. Hamakon mo, 4 ka size meal ni sagi nakapatiyog-tiyog sa lamisa nila daho? Ganit depende pa kayong 4Ps usually ang bagay di ba sa gobyerno mas dako kuno kisang kakakuha sang 4Ps pagani Yes. Kaya amo na pumangkot yung gina kung basib lang beneficiaryo ka 4Ps amo tong bangka ako na naman. Anyway, dako pila silang 4 naaktuhan dira sa area sa Porok Mabiabihon Barangay Punta Taytay. Tabo diri tak nga alas 2 sa hapon nakabaton sa report ang kapulisan nga may nag-division ano pa nawag na da no nagawampang abi sa area mismo sa Puloy-an sining ni Evelyn Aguilar action or rather ni Ruth Gilio Agan action bribe. Dira sa area sa Porok Mabiabihon ginpakatuan to sang asset sang kapulisan gilantakon na kagin-verify kumatuod nagahatag sang info sa pulis tak na alas 4:30 sa hapon dumiretso dito sa Mabiabihon tinaktuhan gid nga naghampang no sa Pusoy Oreg. Pusoy Oreg ilang action bray. Magambal kita Pusoy Oreg inang 3 si Action Oliver no? 3 siya makulay na may Pusoy 2 mo. May Pusoy 2 mo. Pusoy Oreg amo na may bangka. Ti subong 4 sila Pusoy gid silang 4 gid. Pusoy silang 4. Pwede matuguro na muna na nilang baraha dito sulod-sulod sang custodial facility mag-entrawn to nilang iban nga mga preso pati ang SQP.
Election bright amo to na recover kay ina sa ila isa ini kabraha may 170 pesos nga kwarta sa naglain nga denominasyon dala sa pating lamesa kagang apat ka mga bangko magaserbe ni bilang ebidensya dala nila kay ti silang dakpan nga nagapanahor aksyon na bayan. So di kay Police Lieutenant Jonito Pastrana sa Command of Station number 9 ining barangay Puerto Taytay kahapon lagi ni sila aksyon bayan na nagtagana isang sap Tibutringon, preska pa ni sila kamot. Bawa. Ang 6,000 pesos nga ini nga kwarta. Ano No? ano mang galibog ulo kuno sila? Pila na ni kadlaw nga wakal di sa radyo, sa TV, sa social media nga hindi pagamiton sa sugal kag illegal. Ano ni sila mga bating gilan ano man? Action din, action diyan. Kung ang term pagani isang isa ka police nga station commander, hindi sila sumbay batinggilan, lamping. Amo ta Amo nang iban nga mga terminolohiya nila sumbay sa mga pasensya gid sa mga pasensya gid sa mga listeners ta, mga listening public ta bala nga nagambal kita sang lampingasan, batinggilan o kun ano pa kay way naman ta ibang nga term magamit sila di daw mo amo nang mga ginaksyon diyan ha. Ani action right kiti. Dugay na bilang quarantine, dugay naman yung bilang nga may violation ang illegal gambling. Kagkapila na tayo naka-interview sa mga officials naton nga like Madam Pasita Tero sa mga taga DSWD, Regional Man o Negros Occidental. Nag-remind gina sila nga ang kwarta nga inyo mabaton, ibakal, pagkaon. Hindi Yes. pag-isugal. Tiga sugal man yapon. Amo gani no sige Japon ang pang ni. Amo ba sila nga piso-piso lang ding imo nga makita pero kung dakpan ka disgrasya ka sombray. Pagkatapos kung wise la kwarta action diyan, basulon pang gobyerno. Oh. Tingitan pa di kon magreklamo. Eri 6,000 ba kung wala gani ko COVID ni may niguro kata gobyerno 6,000 sila ba o yangan pa nila. Pero kamay diri pinakatutuyo agod nga buligan sila no samtang yara sila dam sa enhanced community quarantine may bakal sila bugas. May makaon sila hindi kay para ang bara hindi man nila makaon ng bara abi. Kabalo ka magambal ka sang sugal, base pa lang nimo ang titulo na mo base pa lang. Base daog. Sa depende no. Kasi depende sa baraha, kasi depende sa swerte kung buenas. Tigalig kay di malas, kundi pusoy. Pero may ginpain man to sila nga dapat amo na ni kadako perde ko yaho. Kuha perde ko. Kapital. Do kapital lang abi pagkatapos ni puli na kuya ha pre amo na ni pre oh. Oo, galang kiti, hindi mo na grupo, hindi nga kung kabawi ang isa, mabatsikre mo ya. Masumbagan ka na ya, mapuli. Madiscuss ka na yun, ya. Mambal sa mamuntat ka pre nga, pero di makukuhay po. Dahil ka gabot na nibla. Oh, puli ka rumapi. Madugangan, hindi mo kapital. Nan, puli ka rumapi. Ang kagikaroon pre. Oo, sige, abla, puli ka, hindi ka katindog. Di madugangan kita sumbray. Pero sa lagi dyan, no? Iban, way kabaton mong. Damo way kabaton. Di kayo nakabaton, isugal mo lang, pero hindi insakto, no? No, kalaw, ay man nga manumboy kita, pero daw panumboy na gining aton mo, hindi man usto ila mo. Gani. Kusaron tayo isang usto action dyan. Oy, may yung pulis, mandakop, gidang pulis ak sumbray, kimisong pulis na looy sa iban, wala nakabaton, tapos sila ihampang na nila sa illegal nga pamahat sumbray. So, buwas, pasakaan isa sang kaso nga paglapas, muli sa ang kasong may angot sa pagpanahor, ang 10-5, PD 1602 action bray, illegal gambling, iti pasakal sila buwas. Preparado naman naman dokumento, ebidensya na papasar makina sa ato naman nga mga kapolisan. Ang lain direct, iti ang bali Sir Pastrana, nabaton nila pila 6,000. Yung piyansa, naksumbray, automatic na ba sa illegal gambling, 30,000 kada isa? Aragay. Sulit, tontra, hindi sila nag-violate iya sa isikyo nga 12 hours gambling yang kaso nyo subong yanoy. Ano na yung mga bayin Duwa ka bayi, duwa ka laki, bala ni mo? Bao, sus ko. Naghatag, padugang ang problema, Action Oliverno, Action dyan? Imbes kayo naksumbray nga makapiyan-piyan, nagdugang sa problema, kakainit ang panahon, kay piyansa, hindi kagos piswan niya, mainitan, kaya ginasulod. Ang ako ng Action dyan nilantaw, dire mo ni ay, gin-survey man ni sila, di ba? Yes. So kung naman yung kapasidad nila, may ara-ara ni sila, guro, kay kabalos lang magsugal, gani nga naka-avail pa ni sila, ya? Amo na, exam na guro ka session o kung question na blade Action Bray. Oo. Di,
fans la eh. May permiara man nga nag-miskiway sa sulod sa kwarta nila. Yung mga sugal Japon o kung no panahol Japon. Hindi ka mo to sila ko na ang pinakamasakit dere. Hindi kay gong 6 mil para sa piyansa nga 30 mil action blind. Sus ko disgrasya gid. Kinanglan mo pa dugang nga 24 mil. Pangitaon mo para kagwa ka sa pisuan. Ba din ka mangita 24 mo kundi manimuron kay ganiya sa prisuan kung pila ka bulan ang penalty mo sa election diyan. Oo, unless otherwise may mga mayo nga tagipusoon anom to. Why na? Why na? Gisugal ganing 6 mil dungagan mo pa iya. Why na? Pisuan na kaya. Prisuhan na lang. At din ka ni way kalipay mo ni gaan ka 6 mil, subong din kami ngita 24 mil. Why not ton gin sila yung ginapakanubo action diyan. Why tagabalo basi may mga kilala na sila gusto magbulig sila. Pero kung akong kilala, mabulig ka pa ni sila, eh? Oo. Ang problema, kung may ara, sumbay makabulig, no? Halos na lang sa mga problema mo. Problema, dugang? Problema, dugang. Sino pa? Why nagana iban magwa kay base matapikan ka virus kung si Duterte pa, eh. Sila ito kay Silda, ito nga daan. Siguro ito kung tulad ng Silda. Ito social distancing, Silda mo. Oo. Siguro siya ka to yan. mga pamilya sini, iti kaluluoy, no? Ariwa, pumatyan natin si Police Lieutenant Jonito Pastrana. Sherman, nga apat. Balikan as earlier so kanina, naka-receive na tayo information na nasa itatapik. So, pinakalan na tapos sa mga barangay services to verify matuod. So, mutong nag-tutok na ako na matuod din man. So, kapag i-surprise, lagi na doon na itong mga partners siguro. Ano ka? Sabi ko din na tumbok din din sa grass. Ngapak na. So, ano ko na sir, ito usually nakapang naging man sila daya. Tama pa nga sila. Pero kay hindi namin mga kwarta, kaya ang apat na dinagapa, nagapon na ako nila nga, nagapon na nila nagpatot, tapos kay nagapon na nagtagayan sa may katay-tay. Sa generation. Oo. So, yung tatlo nagapo, Balikan ta sa action dyan, sinimat tiniyon. Ang gina-report action dyan, mga ka-action, ini nagkaladakpan nga mga naka-avail iya sang 6 mil pesos gikan sa SAP, kang isa diri 4 piece naman, action dyan. Yes, Action Brian, no? Padayon na ang pagpapati sa pagpayag diri Police Lieutenant Jonito Pastrana. wala, hindi ko mga panawaran nila, ay tayo ka for Okay. Sir, ano na, i-filean din sa case, sir, illegal gambling? Ayun sir, ingagaw tali sa bungang document, ingagaw na buwan filing sa atin. Sir, a reminder, sir, no? Sa tanan nga nakabaton dra, hindi gid mag-engage in illegal gambling. Kung yun sir, naman natin ginarimahin sa kaya daw, step na daw, kina-inform na nato ng gobyerno, kinapumiga na ta, i-gaston sa wala sang pulot. So, but no, yung resistance ng corpus, otherwise po, sabi ko, kasi maka-epekto kayo sa report sa corpus. Gani. Tulad din, nag-upling, although namin na po tayo lang na po itong kita na tayo sabi lang sa kasi mo. Hindi kayo subay na ba naton si Police Lieutenant Jonito Pastrana, ang Station Commander ng Police Station number 9. Anyway, amo na, ang baga na ni Sir Pasar Pagit, ibang gani ka uli na sang ilang kwarta. Like for example, I think mga 7 na kang persona sa Bacolod, nga nakauli ang sumbray sang iladrikete hindi na kinanglanon. Taning inipito ang 4 yung inuli na nila kaya hindi man nagkinanglanon, kinagampang naman lang sila. Ginsugal man lang nila ni. Ginsugal man lang nila, no? Pero hopefully manabot na ton, kay agin try na ito makatuan kay na ang DSSD. May angot sining 7 ka pa persona nga nakauli isang ilaw balang kwarta sumbray. Gani kinaka-meeting subong eh. Ini mga 4 piece na actually contact kami gani pero try ko liwat dayon tapos si action dyan basi pa lang. Oo, basi tapos ng meeting nila sa office of the city mayor. Sabay ni Ma'am Pasitiaro nam. Iiriktahan na lang tubig sa takuling tubig gin wave yatong iyaya mga 6 mil action dyan. Atong stories ito man kay makakuha ta to sang lesson action dyan mo? Ano tapos sinidiri ang action, Bray? Kaya na, sempo, nga nagagalinya dito, ang second wave na ini karon nga adlaw, sang panagtagana isang payout para sa mga sub-beneficiary sa barangay Takuling. Ano tapos action, Bray? Ito mga hapon mga alas 4:30, nagpalapit dito sa lugar, ining isa ka beneficiaryo sang sub sa Takuling, nagkwalipikado, gitsaya, no? Kaya hindi siya nga tanan yung qualifications para maka-avail ka, aragit si action, Bray.
ini siya tag-iya, gamay lang man kuno nga karinderya, bala. Ngati makabulig-bulig, kumpiyantiyan, dala sila nga pang-adlaw. Kaya kaya tinutuduman, nagsombray, ngati mas may deserving pagiguro sang iya dito nga kantidad. Kagambal ni Kapitan Lady Gles Gonzales Palen sa Barita Kuling, ginmapatago na siya nga tiya kuno nga kung makabalik na kunong ang sa normal, makapangita pa na sa nagsombray, no, sang kwarta, pagi naman si pagbaliga sa kalendarya. Kaya mo tugin wave yan na lang ang sombray, ang iyang ayuda, ang bali at tiyatag na lang sa iban. Buka ba yun, no? Pero may bana ni siya? Ang sombray? May bana ni? Yes, may pamilya siya, no? Okay, kabalo ka, ining ginawa, kalko to kay lang nga nagpakilala, single mom action dyan, dira man to nga barangay. Ang bana sa abroad. Single mom sa abroad. Single mom sa kuno. Te, bato na yun, no? Bato ni? Ginbutigan gani kuno mo. Okay na lang naksombray, kinakikaina dikto, pagabot sa lugar. May nagpalapit sa tonla. Gambal nga, sa mga beneficiaryo maning iban, tiyamba ko, mga beneficiaryo na sila. Maisurno kay may mga Fortuner, may MUX, may Montero. Tiwa yung sila huya mo na, ha? Ano mo na nga, ang 6,000, isa lang ng electric sang MUX mo da? Ang valid this is a test of conscience. Conscience, right, no? Basta yung monitor lang sa buong liyog lo uli, sir. May... Gayo to sa inyo, barangay Takuling kadamo, diba sa Pigadok, so dyan? Kaya kita tinatawag so right. Qualified good man sila, no? Kaya may mga senior citizen. Amo lang naman, di ba? Kung senior citizen ka, dapat may beneficiaryo ka. Kung sa bagay sa criteria, why man na nabutang da nga kung may MUX ka, di ka qualified. Kasi qualified good sila yung mong. Kaya kita yung punto lang ito kayo na do sa iban lang nga nagatulok. As for example, may ara nga naga-barangay, so nagdato do qualified. Tigambal man sila nga qualified, makamintani ba? Kaya kasi paglabay sang salakyan, beneficiaryo na. Ang bot sa lingon sa tao to, tuod ang iya nga Iloy ni senior gidman, kwalipikado gidman, no? Iloy, no? Tanan qualified gid siya. Galing kay ti, amo na, ang bot sa lingon sa ibang to, tani uli, na lang kayo maprovidean Manila mo, damo na bla, no? Damo na action bray, no? Kaya nakabati sila sa report nga pwede, malanggali ibalik, wala kung gusto mo ibalik, kaya hindi magbatunon. Kaya mo itong pinakapunto sa ibang action, Brian. Basi kinanglan man itong action dyan, ihatag ta na lang to, no? Gani. May pabasa ko daw si mo, action, Brian, na reklamo ini. May nagpasa din sa kon nga. May nakuno po sila, mga pumuluyo. Ay, galing. Sige, ihatag lang bisa akon, di ba? Okay, willing to magpa-interview. Amo ni kuno yabi ang protocol sang barangay nila. 2,000 lang para matagan tang tanan. Pasok ko sa diin nga barangay niya? Luwas isang Bacolod. Tag 2,000 lang ko para tanan makatagan. Dedicated daw. May aragi barangay sa Bacolod din ang 6,000 ging buhinan sa kalibo mo. Para ipanagtag to sa way kuno kabaton. Inano man nga istorya. Ano mo nang istorya? Hindi ko makaintindi sa sitwasyon. Subay mo na lang ang aton ang balitagi ka naman direct sa patron. Action Zandi, sasagot na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action dyan, balita sa patrol. Ginauna ko lang na, kay ka-interesting nga balita mo. Ginsampulan sa Bacolod City Police Mag-Action. Ining 4 nga 3 diri nakabaton sang SAP. Ang isa diri 4-piece na naman. Tipinang dakop ini sila kay gampang sang Pusoy 13 iya ho, Baraha iya ho. Dira sa barangay Punta Taytay, what think na no ni Slayman? Tera subong konstruction dyan pang ila sininga piyansa 30,000 kada ulo. Ang nabato nila 6,000 halin sa gobyerno. Tinapirdihan na to nila, di sila mangita sa 24 ang idugang sa drink. Ano man nga sitwasyon sa aton kalibutan. Nga mo na nga nag-aaway kita sa COVID-19, mas ginhawa na sang gobyerno nga makasupport sa inyo para mapiyan-piyanan dang kagutom ta kay ginadumili ang paglagaw sa aton mga kulturan bangod sining virus ngayon iba niya gahampang pa iya. Online sa firing line. Naligid lang kay sa baron tanay si Madam Pasitatero apisar nga masako ini tonight pero ma'am pasensya gid may gabi dra sa imo ma'am.
Ngayong gabi, Bri, kag sa mga tagpramati nato ngayong gabi. Oo, bago lang kami din nag-discuss ni Action John Diaz, sining apat nga nagkaladakpan, nga nagahampang iya sang Pusoy 13 dito sa Punta Taytay. Ma'am, nakabaton ka na nga info, ma'am? Ano, Sir Brian? May nadakpan nga apat nga nagahampang sang Pusoy 13, Pusoy Baraha, bala mao sa Punta Taytay. Oo. Ang tatlo dire benepisyaryo sang SAP, ang isa benepisyaryo sang 4-piece. Oo, kag bag-o lang gid na sila tagaan. Ahay. Ano kapon lang gid na sila naka-receive ang Punta Taytay naton. Gakalas-kalas pa kuno tong kwarta mo. Nano man nga sitwasyon. Anong matabo ni sa ilagid si ni ma'am? Kaya di, sa pulisya kasuhan gid sila illegal gambling. Pero sa bahin ninyo yung ma'am, anong atubangon nila si ni ma'am? Wala man gid kita abigit di siling gid nga firm nga decision if they will be ma-find out nato nga amo na, no, pero it's up to the barangay na kung ano ang ila nga i-recommend sini na mga ano nila is andam warning or whatever. Yes, ang tatlo to nga nakabaton sang SAP waita kay inilabay man ning SAP mo. Atong isa nga 4-piece gid ma'am, anong matabo sa tumam? Ang mga 4-piece kinapabalikid namon. Ang kwarta. Ang kwarta. Ginapang sukot din namon, ginalagas gid namon kag ginakuha gid kwarta. Bisan di pa rin subong nadakpan siya mamya, anong matabo ni siya, kakason ini siya or tagaan siyansa anong sitwasyon? Mahulat kami decision sa babaw kung ano ni ang yatag nga penalty sa ila. O kung may mga reports na kami bala. May formal findings na gid kami. I see. Okay, kabay pa nga masampulan gid ini kay iban daw kadungol sa nigiligan to mga tinuoy ganing ila card gina-prinda nila gani mo sa banago pa. Dumduman ko pa naman mo. Hindi mo gid na maibitar nga may mga amo gid sinano, but not all man gid guro nga pantawid or 4-piece nato na mo gid. Yes, doping pila. Pasi lang na. Oo. Pipila. Pero ma'am, aring good news for Bacolod. May nag-uli, ma'am, nga mga miyembro sang 4-piece dira nga tani po nakabaton man sang SAP pero pinang-uli nila ma'am. Pila ka bilog ini kag paano? Kay nas of the counting, 8 na ang nag-uli, no? Wow. Pero dabati ko kay subong may nagdugang pagid nga daw mga 3 pagid, no? Pero some of them are pantawid or 4-piece, some of them ng double entry bala. Like see. Ang banaya nakakuha, ang saway nakakuha, ang bata nakakuha, mga manabla. So ginabalik man nila, sila gid among nagpabalik sa ina ng mga kwarta. So diri sa Bacolod mahambal tama mga 11 na sila abi. Mga 11 na sila ang nagbalalik sa nila na kwarta, pero may isa kita kapantawid na nagastuya na ang iban. So ang balik na lang kulang 3-5 na lang. 3-5. Pero do okay naman na at least binalik niya. Te ang balagani ng siling ko tibalaan mo gid bala nga pantawid ikaw nga na ano tigaling kay he belongs kano to the driver's sector. I see. Principal driver siya. So he thought nga lain man ang sa sector, lain man ang sa beneficiary sa 40. Kung either lang na sa inyo, isa lang na sa inyo makaklaim. So, niya nabuinan ko naman, madanaluoy ko kanigla magtanaw sa tsura nila. Daw hindi ko pag ibalik. Nagpakaluluoy gidya sa may tsura nila. So, ang mga pensioner pag ganing ulak balik. Pero ang ining mga kaluluoy, ang upaning nagbaralik sa nila ng mga kwarta. Kung isa tulokon mga daw inabalangga sugid sang tuod, di mo na lang pagbatunon, ma'am, no? Oo, dan luoy gid ko si kunong nang luoy gid ko blatani sa imo. Pero we have to follow the guideline or else kami niya mamayad. Kasi ano ba yung mamang matabo no sa kulang ko na 50 mi kulaon ka man sa may kambalang ko na pero sakitan ko mga they could be happy with the money they receive. Pero buhay mo ka sa ila. Samantala ang iban na not deserving nakakuha sila. Pero mga diri sa Bacolod, mapilagin dyan ka 4-piece beneficiaries, ma'am, ang nag-uli. So, sa sininga adlaw? So far, the mga 5 5 ka 4-piece. Ang iban dira nag-double entry. Muda mo sila. Oo. Yung iban double entry. Ang iban, they nag-return gid sa iya. Kaya voluntarily sa may Granada. Pagkita ya kanu nga damo pagid ang deserving sa iya. Balik gid voluntarily, alaki.
I see. Ba ang video gani amon tong ambalya. Nang sir balik ko gid na lang niya ang ako ng pormas. Ah. Kay nakita ako may ara ka gid sobra sa ako. Sino ngalan niya si ni Maman? Ipwede tayo. Nagapuli sa ano do subdivision tong iya gin sinaplian. Sa Granada, so hindi ako kabag kung sa Glendale or sa Providence, nila ko kinasure kung diin to siya. Pero amo to ginbalik yang iya gid niya. So kanami lang. I see. Ang iya attitude. Aha. Pero sa mga 4-piece ma'am nga nag-uli, maybe siguro may iban pa da ma'am nga nakakuha gid man. Bisan gin check yun ni nagligad daw siyempre sa pila ka 98,000 balaya ka beneficiaryong ginusisa nyo. Basta may iban pa gid ma'am guro nga way pa gid nakabalik ma'am no or nakabaton gid man. May iban man gid pero ang iban abi na buhin na namon lagi nga daan pagkabalo namon nga sa clean listing namon la. Kaya damo garo lusot. So sa clean listing pa lang niya gina-umit na namon ng ilangalan. Pero hindi gid kisa manigar no ati manually man lang imo nga pag-delete. So there are times siya nga may naga-upod gyapon. So kung matudlo sa sang niya nga mga upod kay kilala man nila. Yung na ginabalik nila much more subong kay gina-posting ng mga ngalan. Yes, Sa mga beneficiaries siguro nahuya sila nga. Their names will be included. I sa see. list. May kapamangkot, diri ma'am, kung may mga second wave pa ini, lain naman yung mga beneficiaryo, ma'am, no? The same, yeah po. The same. Except sa mga pasaway, we will recommend hindi na sa kakuha at mayo eh. So kung Diba? good, good behavior mo Kung maayo, good behavior ka, we will recommend you. Kung bad behavior ka, we will recommend for the listing of your name. ay, si maka 12,000, Diba? gali sila. Ay, kanugo, Action Oliver, sa itong nakaladakpan nga tatlo nga sap sa putataytay, no? Makontrabida naman kami ni sa mayo eh. Ate, kung mayo man ang himo. Because there are a lot who are deserving, wala sila gani yan nakakuha. Ano lang? Yes. Ang ibang gani kaluluoy na gid. Yeah. Oo. Anyways, ma'am, ang imo bing kumusta sa mo releasing ma'am sa Bacolod? Hamos pila naka percent ma'am na ubos-ubos nyo? Kung sa barangay, naka 80% kita. Sa mga barangays na 61 out of 61, naka 49 na kita. No? Wow. Pero galing sa mga dalagko ng mga barangays, partial. Ano, may 1,500, may 1,000, may 2,000. So, take ko ng ilang kota, mga 7,000. Dako pang talaklaro namon. No? So, in terms of out of 98,000 ng beneficiaries, nakaatag pa lang kita 29,870. Damo pa, no? Tama pa? Kaya hindi man basta-basta sa kada mo, 98,000. Anyway, mami gamay lang kung query, abi. May isa ka Galing kay Danico, sir. Galing kay Balamo damo ang unpaid namon eh. Bali, ara sila sa payroll, pero wala sila kakuha ba? Mga 1,458. I see. So, mga sulusubra 30,000 ng gitani ang supposed to be nga nakakuha. I see. Ma'am Yara, abi, isa ka barangay, si Kapitan naghimo sang inisyatibo, ginbuhinan niya, may big meeting niya man ang mga beneficiaryo, buhinan niya, like for example, 1,000, ang 6,000, kay para ihatag to sa wala na ka-avail, okay lang ina? Depende? Kabati ka man guro, no? Kabati ka man sa national news na hindi pwede ma-divide ang SAC. And you will be liable for it. That's why ang purpose ng DILG na i-posting ng tanan ng mga beneficiaries. Yes. Kagdason, kung may tangible kagidya nga findings sa banta mo gidya worth ano gidya, you just make a formal complaint. Submit it to the grievance committee sang tawid kag sila na grievance officer na mo process kung I see. Gin-check ko naman na si mo in advance kay karon may interviewon ko kumalambot ko lala pag gining ilabam outside Bacolod ni mamaya hindi sa Bacolod 2,000 lang sa Bacolod. May ara sa feeling ko na kanami sa natin yung output. Why gid man sang dako gidamo ga reklamo abi so far? Yeah. Sige. And to pay ang na-pay nato sobra 30,000 ang ipat. Wala pa ba ang unpaid ni no kay kulaon pa nila. To have that kind of output in just a matter of 6 days, may na nga performance. Yadasig na ni, okay na ni siya. Kag hindi man basta-basta mag isa-isahon mo niya panagtag. Iya mo susko. Correct. Yes, amo sina. Mamang imo panugyan liwat bisa Bacolod noon, bisan pa sa Negros Occidental naga monitor subong ko makahimo sila sang hindi amo sining SAP abi kag sa mga 4-piece naton liwat ma'am remind ta sila go ahead na.
Oo. May sabi sa tanan, no? Sa tanan, tani nga nakakuha sinibalang nga grasya nga ginatag sa aton sa gobyerno, kaginbulig nila sa aton. Ako lang tani nga hambal bilang ibakal ta, di ba? Hambal ko, ibakal ta, isa kasako buga. Parang problema ta. So, ang suludano na lang because we don't know kung saan ni matapos yung atong problema. Ini, no? So, kung may bukas ka na daki, at least nga adlaw-adlaw mo yung kinanglanon, di ba? Bisan ano lang sudaan natin kung may bukas ka na. Yes. So, muna bala, and then the most basic hindi, para sa kabataan, ng gatas, no? Palamay, kung ano dabla nga mas basic, or bulong, yung kinanglanon natin sa adlaw-adlaw ng tanan. Di tani amuna para ma-appreciate naman dodogala ino labuot nga Diyos ko kapulaw bugtaw kami gani no para sa inyo tapos pagabot ng kwarta inom nyo lang isugal nyo lang lain ginabuot namon niya pero kung ginusar nyo ang kwarta para sa inyo kinanglanon di bali na magpulaw bugtaw kami basta ginusar nyo sa maano. Mo ginayang nami nga istorya. Anyways, ma'am Tero, ma'am salamat kasi mga time subong gabi apisar nga masako ikaw pero gitagan mo gisan chance during Action Radio Bacolod. Go ahead, ma'am. Good luck, ma'am. Congratulations sa inyo sa inyong trabaho, ma'am. Thank you, Bri. Thank you sa inyo tanan dira. Yes, ma'am. Salamat, ma'am. Salamat. Good evening. Una sa balita, una sa aksyon. Madam Pasitatero sa DSSD Makaksyon, tikon ikaw to beneficiary Action Oliver, hindi ka to maglain bot mo nga nagapulaw bugtaw na sila para lang nga maprovidean kamo sang kinanglanon nyo. Pagkatapos, isugal nyo lang, iinom nyo lang, isuyop nyo lang. Kung hindi ka to hindi ka batula ng utok mo, sakit na to yung tinaga sa taga DSSD. Kagkapoy niyang obra, imagine mo 98,000 diya ka beneficiaryong ilaya ginahikutar para matagaan sa tag 6,000. Pagkatapos, nagapunta taytay ito yan, nagpulupungko sa lamisa, iya kag nagsagi ka ukay ka baraha. Action firing line. Ato ya, may gamay na to nga ang pitik sa to, purti na to ya. Kung sa mga sulod balay tubing ang bana mo, ay may binuligan, tumboy na to ya. Action firing line. Tumboyon ka na sa sawa mo ka, kwan ka, puli ka na ding makaon, tapos subog ka pa. Kung duway sudan, panghaboy mo pa pinggan da. Ang ankuan ni Mills ka. O, mo na blang ang style ba na tumboy ka na. Action firing line. Tanan nga mga tao, subo nga nagabayad tax para sa inyo, purting kulumuron. Ang buyayaw, hindi nyo lang limbatian, pero purting buyayaw sa iba ni. Action firing line. Pero tama na. Pila man lang ni Slakbilog Sa Bacolod iti 4 na kaladakpan sa Station 6 Mayara man. Ang nakaladakpan lang. Ang waay guro subonggaw tuyotoy kadlaw Action firing line. Iti wais lang dakpan, pero darating ang araw, mahuhuli rin kayo. Action firing line. Tagalog yun ha. Pagbalik ko, try natin malambot ining isa ka reklamo man no. Ambot ko na no kamatod ini aligasyon gani mo, no? Aligasyon sila tulala pag ito mo klaruhon ko ni karon. 2,000 ko nung bato nila yang iban ko niya ginbahin-bahin para klaruhon tani bi karon be. Action firing line. Standby lang kamo da kag iban pa nga balita sa aton sa nga pagpangalagad una nga bulyada dulong sa aton sa DTX 500. Ini dako nga bulig para iya mapanubong level sa sugar sang isa ka tawo kag kompleto management sang liver detox. Lumpio dugo kag iban pa nga paka-boast dira sa aton sa kagalingon ng DTX 500. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa. Mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus.
Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID. Mga kaaksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub.
Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mainhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Radio Philippine Standard, Semlas 8:01 na.
Antes ang tanan mga kaaksyon, gusto ko lang i-endorso sa inyo. No? Ang bulothuan nga mo gini makabulig sa aton sining buwas sa damlag pagkatapos sining COVID-19. Kuan kamo kadto na kamo sa First Academy of Skills and Technology Incorporated. Kinagatanyag ini sila sang senior high school tracks academics, kaangay sang accountancy and business management, humanities and social science. Kag naga-endorso man sila or kung naga-miyara man sila sa technical vocational livelihood, housekeeping NC2, food and beverage NC2, contact center services NC2, organic agriculture production NC2. First Academy, be the first of all the way globally mga kaaksyon. Kag ini sila ang TESDA accredited man. Bisita kamo sila sining building sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City. Pwede magtawag sa 700-9035 mga kaaksyon para sa dugang pagid nga ihibalo. Ang marami pagidri sila ya kay libre iya ang uniforme kag ID. Pertino. And 275 pesos lang ang bulanan, 1,500 pesos ang registration upon enrollment. Enroll now, mga kaaksyon. Action Firing Line. Maayong gabi lang sa kay Sir Sunny Boy Magsipok. Naga-monitor sa aton sining pagpangalagad subong yang nga gabi. Ang iba naton nga mga tagpalamatim at amaton taman ni sila. No? Si Sir or Madam Novi Valencia. Ako ining Good evening Action Brian. Ay salamat arak hindi kompleto ang gabi kundi pamati sa Action Radio. Ay di na to nadula. Daligid lang din to nagkadto magi nagakuha ng aton sining kwan ang aton sining signal okay, pangitaon ko lang to liwat karong sugpo niyo ma'am ha. Okay, sige. Di na to dapit man. Balikan ko na nagkaroon Sige, basi malambutan ko nagkaroon. Si Michael Despi naman nag-monitor. Tamyaw ko lang Despi family. Sa Talisay, ga-monitor gid kami always sa Takuling Tamyaw Kuman. Mga upod ko sila ni Tubi kag ni Ares. Damo ni si Michael to nanawag sa nigad ta. Asya ikaw ni. Salamat. And may gabi lang kay Anne-Marie Garcia. Naga-monitor man Greet siya lang kuno Agisan Barangay Council Sini Matinio naga-monitor. Bauti salamat gid ra sa inyo. Ronel David, no? Good evening, Exxon Brian. Mayo pa kon bugas na lang gin panghatag maskin tag duha pa kasako nakasave pa ta sa taxpayer. May punto man niya tod, no? Imbes tod sa 6,000 bugas Action Oliver, no? May bugas subong yung tag 1,700 hindi na ya baho. Nan, okay pa ni no? Na sige. Base ang second wave law ibugas ta na lang ni DSSD, DSWD. May perikta na lang bugas tuod. Kaya hindi pa sila kasugal. Aray, posta lang bugas na. Grabe na gini. Dakpan silang postal niya. Isa ka litsik, isa ka salmon. Sobra na gini kapag sugarol kasi mga tao. Si, nagalapta, no? Si Iraj naman niya, Servida Diaz. Actually, by tani, pagkaon nilang hatag sa Poorest of the Poor, no? Tapos, cash assistance sa mga middle class, gidya. Daligid lang. Ano siya? Action, Jay, ang mga galumpat sa, no? Sa guro, dala ka, check ko lang liwat, ha? Kanugon sa ginabasa ko. Sige lang, ha? Balikan ko na karon ng iban, ha? Kanugon, may ginabasa ko sa nagtubo-tumbo siya blaw. Hindi ko pa matapos basa. Naglumpat naman ta sa isa naman. Dito sa piyak nga side, ha? Pasensya, gida. Dito ko sa piyak, ay, testing ko di sa piyak, ha? Action, Bray, good evening. Bao, may tani, matapos na. Ari, otro maning, ni, smart niyo. Gaka utod-utod man so. Nagpa-action kami diri sa Shinda Solidad. Good evening. Din nga barangay ini. Good evening, Action Bride. Diri gani sa Amon. Nagapanglista sap. Baligya oga. Gali nagapanglista sila. Palapit lang sa luwag. Diri ni sa Don George. Iniblang luwag ni do kadamo. Nagidya na akin. Buisit kasi luwag niya. Action Bride, always kami Muray, Pangadlo, Rosita, Blanca Flor, Dolor, Katinoy, Sanaga, sila Carlota. Salamat, gid. Mayang gabi, si Sir Steve Francisco niya sa Barangay Antipolo, Pontevedra, nag-monitor. Salamat dira sa inyo.
Good evening, sir. Kami di sa Moises Padilla, wala man kami ka fill up form. Si Inoy niya sa binataan. Salamat. Daligi lang. Kay hadlok ako sa ronti man, nagbarikutot ang ila mga ikog. Balibad. Oh, kita mo. Good PM, Action Bry. Ang taga sumagya, wala pagidya kapanghatag sangsap, ambot kung san upa. Hambal to ni Madam Tero Gina, ara pa lang sila sa mga 30,000 pa lang ti, kuan pa mo. Batch by batch, sungod sa kada mo on blow, no? Grabe, mga damo eh. Good evening, Action Brian. Ginuli nila kay nakonsensya na sila. Ako gani, laman kabaton, solo parent ko. Oh, basi way ka pasar ba sa kriteria, blaho? May kriteria mo? Good evening, Action Brian. As lang ko sa Barangay Cruz, Calatrava, Negros Occidental, nga ang paglistahan ay isang SAP-2 silang kabilog ang PWD na ka-avail sa Mayo pa marilis kuno. Kabalo ka, kuha na mo, may mga slots na ginapadala ang DSWD sa kada banwa kag syudad kung pila lang kabilog. Kaya ginabase man na nila sa kwarta man mo. Good evening, Action Brian. Monitor gid kami senior citizen niya. Sang La Granja, wala gid na baton. Basi way kapasar sa kriteria gid. Sa kriteria kita kabasi mo. Good evening, Action Brian. Lihog greet lang, Aliponso Halapa family. Always nagapamati kami sa inyo. Tami niya. Sang nabalikan Oringaw. Kabankalan. Sige. Unahong collection Oliver section Marlon na. No? Hi, good evening, Action Bry. Hindi tanan nga Pinoy may maayo batasan. May nagakontra diyo. Mayara gidya nga sungak-sungak. Tanan nga pamilya ginlistaya concerned citizen. Oh, may dumay na balaan siya. Iyang balb lang alam bla kay Good evening, Action Bry. Sa Monday sa Moises Padilla, wala Japon panghatag sang amelioration. How? Ulat-ulat talang, basta naplastar pa. Good evening, Action Bride. Discrimination na sa BHW, bagay na ipapriso kaya muna ang order sang national. Thanks, God. Tod na, hinaboya ka baso, maininit, pangadala may kape pa blau. Good evening, Action Bride. Monitor lang kami diya from 1189. Sige. Ari nagadlagan lang din aton nga live, oh. Michael Soriano. Sir, wala man kami kabaton. Si Mike niya, Fortune Town. Good evening, Action Bry. Paano ang mga PWD maka-avail man? Ka-avail kagid basta pasado ka sa kriteria, baton kagina. Si Jima Idang Santillan. Action Bry, good evening. Monitor kami di Fortune Town na. Villa Alexandra. Sige, salamat gidra sa inyo. Antonio Oriol. Good evening, Action Bry. Ginatamyaw ko lang na tanan nga taga Moises Padilla nga nagapamati sa Action Radio. Diri ni sa Cavite. Salamat na sa inyo. Nelia Canieso. Action Bry, greet ko lang daw utod ko nonoy. Happy birthday kag nanay Josie. Kag Chay ko Jelly kag Jovi. Cesar Sipil niya. Salamat gid. Si Apri Surado Delfin Jr. Naga-monitor man subong sa Maayon Kapis. Si Alvin, good evening, Action Bright. Tamyaw ko lang, Barangay Purisima, Manapla. Okay, si Action, Action Dale na, anong Marlo na? Ara na? Okay, si Action Dale na lang eh. Sige. Si Action Dale na unahon nato na yan. Action Firing Line. Okay, well, gina-check natin si Action na Dale, mga ka-Action Srimatrion. Las 8, Jess, Action Dale, si Action Artay Hupon, gali subong sa Bacolod City Hall, no? Action Artay Hupon, gali. Pasensya, gid. Sige. Dili na lang ko anay Action Oliver sa akon nga balita sa dili lang ko anay plus la karon. Manawag lang ta karon sila. Kay didto iya sa kwan, didto iya sa Sipalay mga ka-aksyon. 3 ka persona pinangdakop diyo sa nga kapolisan. Una nga gindakop diri ining si Amer Ferrer. 44 anyos ni. Ini siya ginsaway sang BHW nga si Februarita Sarol sa 61 anyos mga kaksyon. Ining si Ferrer person under monitoring. In short, PUM ini siya, no?
kay naga-deliver sila sang isda bla. So kung naga-deliver ikaw kay isda, bisan din kala makadto no? May Bacolod, may Negros Oriental. So gin PUM. Tinawala kon PUM ka naka-home quarantine ka na, no? Dapat naka-stay at home ka, di ka magwa. Kay gina-monitor ang imo sa ikaw galingon. Ang ginhimo ni Ferrer iya, nagpangapi siya sa kapihan. Nagpangapi sa kapihan, may nakapanugid sa BHW sang barangay, dira sa may Purok Tuburan, barangay kay Hagan, syudad sang Sipalay. Ginpadulungan sang BHW, kaginsaway, nga kung pwede, magpauli lang siya, kiti PUM siya mo. So, imbis iyang magpati nga magpauli, why sa bala tumindog, Action Oliver, kag ihaboy ang baso to sa BHW? Action firing line! Kita mo lang batasan kasi tawo, no? Paghaboy, may dala pa nga kape, bla, kung ay pamaubos inom, guro na insulto, gid siya bla. Why bla pinakal tong kape to sa isa to, BHW pa naman. Tinaigo sa TL. So nagpangayo tabang sa pulis, dinakop ini siya mga kakson. Action firing line! Yung kaso niya physical injury kag oral defamation kag ang paglubang niya sa home quarantine no kay PUM siya mo. Ang ila sa ni barangay Kagawad dira sa nasambit nga barangay sang kay Haganman nga mo si barangay Kagawad Redini Ulak 29 anyos upod ni sila nga duwa nga nagabiyahe sang isda no. Sugin PUM man ini. Actually, tapos aning PUM niya, nagbiyahe pagid sa liwat. Ti once gumawa ka na sa imo yung vicinity sa imong lugar, Action Oliver, pagbalik mo, i-PUM ka naman ang liwat mo, kasi naglagaw ka mo. Action firing line! Sus na, no, man kayo mo ni sa Kagawad, ulak yung sagi kuno yung klagulagaw sa purok nila da. O, may mga tao nga nagpinanawag sa pulis. Sir, arang lagaw sa Kagawad, yung PUM ni siya. Tuging kadto, kaging dakop, mga kaksyon. Action firing line! Te, pagdakop sini sa iya, ti subong ara sa Sipalay Custodial Facility ni sila mga kaksyon. Actually, tatlo ni sila, kayong isa man din nga gindakop man. PUM, ay nang isa diriyaw, gindakop, nag-inom. Kaya nakabaton sang SAP. Action firing line! Busador kasi mga tao, no? Nakabaton SAP, ti nag-inom, abi guro, tsamba na ni, doon di ginmapunggan, guro ang ginhawa, ti nag-inom, ti dinakop man niyo, ti subong tatlo sila da, ti ara atubangon gina nila. Action firing line! Pabati ko sa inyong interview na ton kay Lieutenant Colonel Neserato Sabando, ang hepe iya sang Sipalay PNP. Yeah, 61 years old. At binato pa siya ng ng mug, ceramic mug kanya, red foot po. So, tapos ng injury, dahil lang naman sa naka-PUM kasi itong mga to. PUM niya nagkuha kung saan nakakarating Kwan. So, hindi nag-cooperate. So, pinaresto ko kaagad at pinailan ng kaso. Napailan na itong kaso, na-increase na to. Ay, anong kasong final nyo ngayon, sir, sa kanya, sir? Pinailan namin ng Article 358, yung sa oral defamation, at saka sa Article 266, yung physical injury, plus yung, yun ang pinailan namin, dalawang kaso. I see. Sir, bakit? Saka yung executive order, yung 2020. I see. Sir, bakit naka-PUM itong si Amer Ferrer, sir? Saan siya galing, sir? Ito kasi, pumunta sila, nag-ano sila ng isda, kung saan sila nakakarating na sila ng Dumaguete, nakarating sila ng Cebu. Nagrereklamo mga kapitbahay niya So, saka yung barangay mismo nagrereklamo. Barangay na mismo. Ikot lang ito siya, hindi nagsistay talaga. Oo, hindi mo rin natin tanong, kagabi, inuli rin namin ang kasama niya ang barangay official. Itong si Barangay Kagawad rin Ulak, na kasama niya rin to, ito ang boss niya Inuli rin namin kagabi kasi naka-PUM na rin to. Naka-PUM na to ng 14 days, nakatapos na silang PUM, nagbiyahe ulit doon. Okay. So, uli na namin ulit kasi nagpaikot-ikot lang doon. Matigas ang ulo, si barangay official nga siya. Yes, ma'am. Barangay official doon sa Kayagan.
Di ba yung may kasama si Redini, sir, itong si Randy din? Dili ka na? Randy, dili ka na. Si Randy naman ito ay ibang purok, pero isang barangay. Ano siya, lasing. At nakatanggap ito ng nakatanggap ito ng special amelioration. Ayun. Ito ang problema sa mga taong ganyan. No? So itong tatlo ngayon, sir, nasa custody ng PNP na, pero isa lang yung finailan ng kaso dito, yung naghagis ng maglang po. Yun pa lang napapailan ng kaso kasi hindi naabot ng oras ito si Kagawad at si Randy. So, tatlo silang tagakayagan. Pero nung last April 19, may kinasuhan din kami doon sa Nabulaw. Yes po. Nga lang LG Balyaw, ito naman maraming violation. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. So mo na maka-aksyon ang mga pagpanginsulto, no, sa sini nga mga tawo, sa aton sini nga mga otoridad, no? Naluoy ko rin sa BHW, ang yamalantutan ni inang katungdanan niya bala, nga isa ka BHW nga nagsaway sining nasambit iyang suspect. Pero hindi ang aton nga basis dire maka-aksyon basi matingala kamo pulis kaya ang pulis mismo amo ang nag-investigate dito, no? Basi mga balang pamilya na blang ginamonish nangakig siya kay tigin pakahoyan man sa BHW mo ni muna tuway takbalo dira pulis ang aton sila dire nga gin kuan sang detalye. Action Firing Line. Ang isa ga balya siya si Kwandi si Madam Materisa Discutido ang balya BHW man ko kasakit man naman dapat kini pasakaan sang kaso. O imagine mo may nag-simpatiya da yun. Tinigin man manami mo, no? Official ka sang barangay kagawad ka. Dapat ikaw gani dapat magkwanda mo. Ikaw ang mangin leader, kang mangin ihimplo sa mga tao, tapos ikaw pa yung unang salawayon. Action Firing Line. Si kagawad ni suno kay Sabando, ang hepe sang sipalay, siya gambal medyo salawayon ginman ni kuno kagawad action Oliver mo. Doon di gani kong matik ano sa kapitan niya ni. Action Firing Line. Ibutuhon nyo po da so na da. Magamo na nga sitwasyon na pag ay susko nga mga tao nagulo interest politika gagkon masawayan mga king. Action Firing Line. Sige, last 8:19 mag-aksyon sa aton sa pagpangalagad. Ma-commercial lang ko kadali action Olivera. Pagbalik ko with action Dale Salazar, action Marlon Hinabia. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw
ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay sa bisan ano nga kalintangan responsable nga pagbalita kadayon nga ipalangnan malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe Action Radio Philippine Standard Time, las 8:23. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, life extension, vitamin D3, mga kaaksyon, pampabakod sa aton immune system. Pampabost aton sa ikaw galingon, kag ang upodyo sa nimo ning life extension coffee mix naman pinakaunang kape nga may aras ang vitamin D3. Ini ang produksyon sang Life Extension Philippines. Salin sa iban nga pungsod ginpagi sa may diin nga pagtuon antes gidala sa merkado kay diri sa Bacolod mabakal ini sa mga butika around Negros Occidental, no? Pwede ka makabisita dira sa ila sining nga klinika sa GA Esteban Building, Lacson Street. Sa unahan diri mo ning Burgos, Lacson Street mga kaaksyon. Action Firing Line. Libreng consultation sa mga medical doctors sa Life Extension Philippines. Action Firing Line. Maayong gabi lang sa mga utod nato nga nakatutok na sa sining nga mga tinion. Maayong gabi lang kuno, ano? Nag-monitor si Sir Raymond Alarcon Sagal Jr. Salamat gida sa pag-monitor. And great naman nato nag-monitor man si Jillian Caburog sa bilog nga pamilya Caburog dira sa Barangay 1 na Carlota City. Monitor siya live subong simo from Sunny Boy Magsipok sa Barangay Balabag. Also first the Valley Bank sa La Carlota Development Bank. Salamat gid sa pag-monitor. And hi to Manong Ronquillo Simeon, nag-monitor man sa Materion, no? Sinsya ginong kay portigid sa pagkadamo di sa kwan sa live naton. Diri ka dalang agi, ano? Capital Reports. We have Action Marlon, hinabiya mga dalag ko nga balita gikan Kapitolyo Provincial. Action Mar, bayad gabi. Aksyon na braya subong dilamang hapon na kay istorya si former congressman kaga provincial consultant Albi Benitez sa team nga ginabugusan sang mga taga DOH, Department of Health, World Health Organization kag RITM, no, ang Research Institute for Tropical Medicine. Amo na silang team nga nagkadto personal sa bayan sang TB facility sa Teresita L. Halandone Provincial Hospital sa sunod sang Silay. Amo na ni ang pagpaningwa sa provincial government nga makaangkon sang kaugalingon nga COVID-19 laboratory
testing center. Kag kaina sang aga hambal ni Benitez sang nag-abot diri ang ini nga team, positive ang resulta sa Action Bray. May gamay na lamang nga mga dapat i-comply ato sa nga provincial government sa nasaad sa requirements, no? Kag sa mga gabi, mabalaan ta ni Boss Aga kung nano ang ginambalan na ni Benitez kag sa team nga nag-check. Kay kung basihan Action Bray ang administrative order bla sang Department of Health, dabo kasang dapat nga sundon ang pasilidad dapat mayugid. No, pero why naman sa problema hambal di Benitez kay ining TB facility sang sila hospital bayara na nga daan sang kaugalingon nga negative pressure room. So magkasarag na saya. May capacity na sa pagpatigayon sang pag-test sa sining specimen nga ginakuha sa persona nga ginadudahan may sintomas ang COVID-19 or bisan pa nga way sang sintomas ang COVID-19 pero magkabit nga mga person under monitoring kon PUM. Yaring anunsyo kayo na ni former Congressman Albi Benitez. Mari di ang Team Subong, nag-abot kagina sang aga, headed by DOH, WHO, kag RITM, na ginbisita na nila ang Teresita Halandoni kagina sang aga, and very promising. May Jupay lang kita nga kinanlan, i-comply nga mga requirements, soon I think we're good to go. So, ari pa di sila, so by tonight, ma-meet kami liwat, to finalize ang mga requirements, arrangement, kag kung ano mga kinanlan. And we're looking good to having our own testing lab diri sa Negros Occidental. So kung natin Action Bray, hindi ni madugayan na. Basit kung ano man nga adlaw, masurod nga semana, mahatagan na ni sa gilayon sang license to operate. Magka-start naman. Kag may nagbisita na Action Bar man, no? Dako chance. Oo. Hindi man lang Action Bray, Negros Occidental ang nagaplano sa pagpatukol sa ring laboratory center mo kanabo pa. Yes. Nagkanain lain nga mga syudad or kaprobinsyahanan na yan pending man nga request sa bayan sang DOH. Di mayo sa atong di kay kipapatian ni Sigida ang ayo ni former Congressman Benitez sa mga opisyal sang sining ahensya. Isingit ko lang Action na Bray kay subong hapon announcement ni Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang. Ang good news, mayong balita ni para sa mga taga Negros Occidental. Dasig niya papagawa sa resultaw. Masawa plato sang nagpositibo plus COVID-19 nga taga Banwa sang La Castillana. At taga barangay nato kundi duwa to ka mga immediate family members ang nagpositibo ang ginkuhaan sang test sang specimen. Ang una nga naggawa nga resulta ang iya sang asawa. Ang result is negative. Bumayo. Negatibo Action Bray. So ginahulat na lang medyo na trasar ganiyo kay dugay-dugay ang paggawa Action Bray sang second test bala sa tong unang nagpositibo nga taga Banwa sang Ilit Magaluna. Kundi first positive ang result, second negative Action Bray. Ikatatlo nga test sa iya nga ginkuha sa mga resulta wa gihapon makabot. Base ko nag-ugok bla kag nagapundo lang dito sa bayan sang Iloilo Regional COVID-19 Testing Center. Sa Iloilo Action Mart, may bigro na prioridad man nila mga taga Iloilo man mo, no? Yes, amo gid Action Bray ang nagakatabo kay man Iloilo ang naga-follow up taga Iloilo man mo. Yes. Halos sa adlaw or oras-oras guro ginatawgan ang testing center kag i-follow up kung ano na ang resulta. Kay kung tuturo ng Sumbray within 72 hours, mabalaan na ng resulta mo. Bali 2 to 3 days lang dapat mabalaan na resulta sa ning testing. Kung iba niya nagakalabutan tag 2 semana kung kisagani kalabot pa sa sunod sang isa
ka bulan. So mayo-mayo pa din kung diri sa aton sa Negros Occidental, taga diri man nga specimen ang ipadala ang sunod sa Bacolod laban-laban maupod naman na. Yes. Maupod naman na action bray. Kay quarantine area ganing Bacolod City daw way pa man so far. Ginaplanuhan pa lang. Oo, kay ginasalo sang provincial government ang Bacolod noon na ginakabig nga PUMs kag ginapaidalom sa 14-day mandatory quarantine. Ato nagalalabot to, no? Kag mayara pa ganay subaray man abot pa gid. Kay Bacolod noon stranded passengers dito sa Manila. Ginatos man to subaray na sobra guro 500 ay. Uy, grabe gilinote. Bacolod noon na siya. Negros Anon do mga 600 man. Purti pa kadamo gali, no? Kadamo hindi na pwede matingob kanya man. Kung tingbon mo niya subaray sugat to kapag abot diri way ka mabutangan quarantine area. Usto na. Mungol kag problema ka pa. Yawan pa pakaon gobyerno provincials na. Oo, may lukotani. Dila ko dito kumatupa sa mga bukal bla. Nami pa siya ang lima, free pa pagkaon, may gwardya ka pa. Iban nga ni Action Brighter, di magpapuli sila sa balay mo. Alis lumapabili na lang diri sa mambukal. Nananad, Di sa mambukal, so parang ko na tayo na bilog. Ang arada. May Bacolod noon manda. Dito sa Provincial Healing Center, sobrang to isa kagatos. Kung mag-abot, ang dugang pag isa niya mga stranded passengers, salin sa nagkalain-laan niya mga kaprobisyahanan, inugang mo na sa siling duha ka mga quarantine area dari sa Negros Occidental. Purtino. Dito sa Manila, danya, namian dito sa mag-Poli Action Market, ang extension to, nagapaninghamot na gin mo. Gani man, laban. Laban gito ya. Gani man. So natin kung ano man ang ginabaki-baki, bala ka ginamatamat bala sa provincial government ang pagbulig sa ila action na bray. I see. Pero diri sa provincial action, malsingit ko lang ni, daw kadamo, nagkahapon na na-mention ni Gov. Lacson, gapanimaho man extension, kumusta subong adlaw? Subong action bray si Benitez nagsiling, pananglit nga may, kapananglit nga waay sang magdugang nga positive case sa Negros Occidental sa sunod sang duwa ka semana tun-an nila sobray ang pag-downgrade sang ECQ. Okay. Waay sang tinaga nga lifting kundi posible pag-downgrade. Pag-downgrade pagpanubo pag ida. So meaning ining pag-modify subong panubuon pagid sa modification ni damo sa yes, laban action baray abuda. Or ang ECQ ipatuman in another form. Lain naman na sobray nga pag-implementar. Pero ECQ ara gyapon. Yes. Total ang mga lugar to nga daw identified abing nga may aras ang COVID, abing nga positive mo man to Magalona, La Castilla na so far duway nagin man so daw manihar man lang gid action armor no? Yes. Oo. Isip kita sobray since ka gin-announce ang nag-positive sa Banwa sa La Casillana, isip ka na isa duwa tubtob malabot ang ining duwa ka semana or 14 días nga waay sang positive case nga magdugang dira na maga-decide ang sumbraya provincial government interagency task force kung bala i-downgrade o kung mas panubuan pa gid ang implementation sang ECQ sa Bogos nga probinsya. Mayo gid. Pero dapat gyapon bisan gin downgrade na siya ang monitoring sa tanan-tanan nga mga personalidad sige lang gid mas hugot gyapon action mar. Yes, ang mga ginatagan sang prioridad nga natutukan action bray sang interagency task force ang ulag gyapon sa mga tawo. Limitahan gyapon. Yes. Amaning nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na Marlon Hadaway. Una sa palitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Kabay pa mahingagaw ining center dira nga plano karon ginbisitahan na ang lugar sang Teresita Halandoni Hospital, Provincial Hospital ni dira sa Kwan Syudad sang Silay. Para may kaugalingon kita nga testing center diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. No, kay kalayo tod sa Iloilo, itabok mo pa, no? Pagkatapos wait kada iya pila pa ka adlaw. Ting Iloilo, hindi man lang kay Negros Occidental tong natubang nila, may mga antike pa to sila, may kapis pa to sila,
bilog nga panay man to ilaman mo. May lang ganiyang gimaras siya kay si Rog yapon yung gimaras duway gito ya sang delikado. Ti kita diri sa Bacolod kag Negros Occidental nagapadala pa to ti ipapilahon man na day, no? Inapahulat man na da. Siguro kung way sa may nagatiner kag nagasaki man to panawag nga from Negros kag Bacolod, siguro kisa ginalaktawan man digurong aton man no? Action firing line. Mas gina prioridad man tong ila man to tindi mo man isla mabasol man kiti didto sila damo man to kaso Action Oliver, no? Action firing line. Sa Iloilo province kag Iloilo City damo man to kaso may mga positive man to sa ila. And dire karon sa Bacolod, check naton karon kay kundi sa Sabis to may positive man to, no? Sini nga hapon do may nagpadulong na to pagid nga mga team gikan sa Interagency Task Force mga kaaksyon sa pag-usisa liwat sining nasambit iya nga lugar. Action firing line. Ato daw kontrobersyal gito kay anablang ulihi nakatama nagabot pang iya sining nga result sang April 9 pa napatay pagkatapos iya nagabot ang result 21. Action firing line. Di sa makon mos kadugay nga sitwasyon. Last 8:37 Olay hunon ko na lang siya ara na sa Action Art. Olay hunon ko na lang ang Bacolod City Hall. May isa pa ta ka batch Action Oliver na bilin, no? Para karon na duro-diretso kita. Action Radio City Hall report. Action Art, mayong gabi. Bangod na action, Brian, kinanglanon para sa Interagency Task Force chairman niya si Vice Mayor Isildo Milyaran. May baluan kung ano ang mangin resulta sa itong swab sample sa testing center sa Iloilo. Plano sa Vice Mayor nga pakingangot no, dito sa DOH sa paagi diri sa representante sa City Health Office nga mo may direkta na communication dito iya sa regional office ng DOH agud niya i-request nga kung mahimo sa lab sa sining laboratory center nga unahon ang pag undergo sa testing o kung process sa sining ginkuhaan sang swab sample bala nga mga himata sa itong 69 years old nga manumduman ti amo ning napatay dira sa may area sang Barangay Villamonte. Now, sunod diri sa kay Vice Mayor Elsie Pamilyaran kung nga kinanglanon kini kay nagibot sa kinakson bray actually sa agamo kinalangtan dito sa may area sang Madalagan sa case naman niya sa Castellana nila itong reported nga mga nakatuan sa itong sa Castellana nga kinamonitor man karon. Sila niya okay lang tayo sa Mandalagan, okay man at least dira sa may East Homes nga sunod sa kay Vice Mayor LCD, pwede lang yan kasi ilalang balay sila, ilalang balay ang i-sell off. Pero sige ang problema, gitsini, diri sa may area sa Sabis, kung pabayaan, siniya kay protekta mo pa ng malayang dati. Dag siniya kung ikaso karon nga maglawig, tapos positibo ang swab test result sining mga himata o direkta pamilya sa 16 years old. Siya na ko, hindi nga problema kung paano himuon sa city ang contact tracing. Although mayroon kasi himo karon nga mga contact tracing pero mas mayo kid nga mahingagaw ini. No kay sininga mo ng pinaka-importante sa tanan na gusto nila may maluan karon og sang syudad karon especially sa IATF agud nga makahimo sila sa nagakaigo man nga aksyon. Yari nga parayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Let's hope and pray nga negative to sila kay kung mag-positive damo gidigo di dahil ang mga bulak yan visit mo ko sa East Homes and daw kwanto ya gated kong balay ina lang property ang field of tax aton nga worry diri lang sa Sabis kay kung sa informal sa class sa dislataran and kadelikado kaya hoping naman negative tong results nila. But so far, wala man ko sila symptoms Well, kung magwa results ko nila, diba si papulitan taman sila, kilawit na to Mayo ko gani kung pwede nga kung to sa priority to Para nga may peace of mind ka maka-action to nila yan. So, ma-request ka dito sa testing center nga unahon? Actually, wala ko to yung connect na tawag ko kay doktora. Abara ang parehas sa Bryce ang Interagency Task Force Chairman dari sa Bacolod niya si Vice Mayor
Elcid Familiaran. Kaya ditong sa Now, mga isa East man Homes ka- Action Art na sa East Homes to do nakalipas naman isa ka bulan gani isang nakatulog tong Positive Action Art no ti daway gid man sintuma na. Gani ang kayo next na bala kay bisan na to ang patient mismo sa Castellana. Lapaw Sila naman. to ka lapaw naman. Kundi for 10 days na dapat kag nagpakita sa sintomas. O sintoma ti amo tong aging swab man siya ti amo nang siling ni Vice Mayor Elcid sila niya dapat ni may palayag man diri kag tun-an ni sa DOH nga mo ning nagkakatabo nga to hindi niya normal blood based sa ginhatag na timetable sa World Health Organization may mga changes hindi likawan. Yes. Now, isiingit ko lang kung may time ka pa Yes, sa Kwan bala? Bacolod, Our Lady of Mercy Hospital Incorporated. Kaya may isa galit resolution na gin-approve ang SP nga naghatag sang otoridad kay Mayor Bingo Nadia nga perma sa isa ka memorandum of agreement tupod sa sining pamunuan o kon management sang hospital. Agud nga ang South Wing nila Action Bay gamiton ina bilang temporary nga COVID-19 hospital. Now, ina sa hospital, mag-serve ina nga amo ni siya ang mangin isolation room, no, o kon isolation sa mga pasyente in kaso nga may ara ya sa mga minor nga symptoms. Dito na dalon, no, kay ang kabilugan diri sining ni City Administrator Ang diri sa Bacolod ang bilog nga mga private hospital living bilang ka mga isolation rooms ang available. Kag ang sa may provincial hospital o sa regional hospital sa Sundoxing ang ila nga available man nga isolation room is 16 rooms. Di namin, ni 34 niya karoon mo. Pero galing ni cater nila, ilang mga minor symptoms again. No? So, iyak kay City Administrator Ang. Ginalauman niya kay mga logistics subong hingagawon man nila mo. Ang syudad na makaldas ng dugang na maikot sa gamiton na hindi na mag-intra pa dito. Kundi kapag i-intra dito sa may mga machines na ginagamit mismo sa hospital, sa mga patient na nagkasulod sa mga masakit nila nilang hindi COVID, hindi man pwede nga dito man i-intra may mga symptoms ng COVID na mo lang nga ma-provide ang city plus nga may ara sa napulo ka mga nurses nga city paid ni nurses nga ang schedule nila sa third batch nga magtatap sa mga dalon kung may ara gid man nga mga pasyente diri sa Bacolod. So para mo nagsundaya ang pila ka mga panguna balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon ng aksyon natin hukuno na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat aksyon na Art balita gikan sa syudad sang Bacolod palamang kutanon tod no. Bisan nagligad pangedlaw kadamo gid sa naghambal sa hindi lang gali 14 dias dapat ang aton sa panilagan sa isa ka tawo nga may suspetsa ikaw lang nga may COVID-19. Iti ang sa La Castellana to naglabot siya Marso 15 abi no diri sa Bacolod, Negros Occidental. Imbis siya nakabatsyag ya sang kwan sang lain batsyag niya ato na tiya sa Abril 5 na iya no. Ti lampuwas na gid siya katama do kalayo na gid man sobra 14 dias kag nabalaan ang result iya pila pa gid ka adlaw. So di gid masaligan. Action firing line. Amo na nga ang iman nga gina-PUM, gasuroy-suroy, pagalagaw-lagaw pa. May gimantod pang dakpon, ginmanis lang matuod mo. Kagi pang butang sa lugar, lagi isla kagwa-guwada kay tiga pasaway. Action firing line. Tinang isa ni, wasa managdahom, abi, aring taga-sabis naman niya, gin-diarrhea lang ini mo, no? Gidala sa ospital, ginkuaan sang swab ini, kaya gin pa lubong, kiti napatay. Ang result, iya positive ho. Action firing line. Di pa naman kutanon man kung paano siya nag-positive. Di naton masabat ni kay kadamo sa mga komento, abi, nga way naman ay galagaw, katakang-takang na malanigani das palibot nila da. Action firing line. Kung din to nakuha ang ining nasambit yang si COVID-19, mga kaksyon. Last 8:46,
Commercial ko kadali. Pagbalik na ito ng inyong sining mga mensahe tamdon ta. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang Dr. Alfred's Green. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Action Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:54. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Ang ining nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Enervon C Tablet. Labanan ng virus by boosting your immune with Enervon C Tablet. More immunity, mas protektado. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, magbasa kita di mga mensahe. Si Kenmar Romero, watching from Paris, France, nagasubaybay sa Aksyon Radio tungod akon kabataan ara sa istansya Mandalagan. Bauti, nagamonitor sa mong salamat, gid. Si Manang Jewel Sangko sa Cinema Tineo na raman si Madam Eva Sangko. Ruel Lawanan or Lanawan si Roma. Salamat gin. Si Lenny Novera. Good evening, Action Brian. Tamyaw Kulang. San Jose Salong. Ano ni man? Pamilya Lorenton. Mayang gabi. Si Reject Gabales naman. Good evening, Action Brian. Nahidlaw si mo akon lulan ninfa. Pirmi siya ga-monitor si mo kada gabi diri sa Purok Fakuma. God bless God. Salamat. Karkar Manaay. Good evening, Action Brian. Watching live. Karkar Manaay. Salamat. Imerlinda Mamanaw. Lambo. Salamat man. Cecilia sa Dayag. Good evening, Action Brian. Liyog lang ko great Mr. ko pamati subong sa imo program. Plaridel sadya sadaya sang Purok Santol Barangay Mandalagan. Nagapanamyaw Cecilia Sadaya watch sa imo live program. Salamat, God bless. Susan Anla Poblador
sa San Dionisio, Barangay Granada, Edwin Pineda man, si Virgo ni. Hello Action Bri, pag-greet lang kay Melanie Saluma, Vivencia Nonesco, mga seniors ko from Tangob, Manville, Inisla. Thank you, good. Salamat. Si Mary Shell Garces Araman, Action Bri, monitor lang family Garces, sila ni Mama, Ana May kag Papa Edgar, Michael Shena, si Drek Sheila Tabilento Malon kag si Tammy. Sige. Jomari Samson naga-monitor ban si Matinion. Las 8:56 sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Ang iban Action Brian, good evening. Mamangkot lang ko kung nadala ka sa SAP kag pag ang final list wala ka na madala, pwede ko na makwa ang pormas nga gin pa-fill upan ko. Doon mo nang reklamo, ganino. I don't know why ko idea sa inyo kung pwede mabawi. Kaya kisa to, nang iban ko lulbaan mo. Why ka nadala, pero ang form nga ginpirmahan mo o ginfill upan, why sa imo, diba sige kwa, tublas ang kwan lang. Action Brian Morden, Firing Line. Siya pwede kwaon ko lang na, kay basi, blamay unod na kag kwaon na sang gakapyot. Mga labi, pero tiso mo mga tao, puro ka mga alam mo, suspetso, dahil mo ti pwede man ang mahimo mo. Ipamangkot na bisa di sa MUD. Action Brian, good evening. Pamati kami niya adlaw sa program niyo, may dangan pro nibo sang Santo Rosario Binalbagan. Salamat, gid. Good evening, sir. Check attendance lang si Apo nga Lagos ni sir sang Hacienda Mercedes Mao. Salamat. Qualified man gani di sa amon ang may tiyangge Action Bri nga damo pa sang gakinahanglan kaysa sa ila. Galikit basiguro nakapasar sa kriteria, no? Action Bri, good evening. Diri sila Carlota kis aka lang kapatinda para makapawakal kay ya Action Bri. Ano niya man kabudlay? Ti may home quarantine kita, no? Hindi pwede nga magpinagusto kalagaw nan. Action Bri, ang sala Castillana dapat na i-validate gid guro kung bala tuod bala sakto nga date nga panglawag niya. Ako gani lipat ko man kuton ko kun ka doktor kung kapila ko nag LBM before ko pa konsulta, pero siya dumduman niya kung saan o siya nag LBM kag nahilanat. Dapat liwat-liwaton mo ni siya ka pamangkot kay 100% mo nga pamangkot, 100 mo nga pamangkot, utod na, no? Ginutod ang mga kwan, ginutod ang mga text, ano? Siyempre, kwan ka mo dumduman naman na guro, no? Action Bri, hindi niya palapit sa luwaga, kundi gina-validate man na sa DSWD, tapos may witness nga purok president, depende na sa status ang pangabuhi mo. That's why may criteria gani mo. Kaling kadamo gisa nagreklamo. Good PM Action Bri, nasa stage 7 pa lang ko. Sang ano man. Stage 8 pa kita nga alatubangon gani maghalong gid kita tanan. Sang lubos huwag magpasaway. May stage 7 pa kuno. Action Bri, nasa stage 7 pa lang kita, may stage 8 pa kita nga alatubangon. Taniway na lang, no? May stages ng Action Oliver. Action Firing Line. Ang way ko nabasa, pasensya gida. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager sunod na magbanwa sa technical side, we have Action Oliver Pason at Sir J.M. Baikin sa News Center Action Dale Salazar and standby karona sa Action 8 Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag diri man natapos ang isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line, maghilibati tabwas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Ini si Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.